Philippine Standard Time, alas 7:01 sa gabi. Mayong gabi Banwa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong gabi Pilipinas. Mayong gabi sa ato makalagad kag ka-best friend nga nagatutok na diri sa aton nga palatuntunan. Subong nga gabi sang Miyerkules. At sa 13 kita sa bulan sang Agosto tuig 2025. Sa gihapon, nagapamati kamo diri sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radio sa Archdiocese of Capiz. Ag sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Ranflor, Technical Director Alagad Mingming Wego. Opo sa aton technical staff, Alagad Ana Marie de Desma, kag Alagad Albert Pastrana. Pangin kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao ini sa Alagad Real de la Rosa. Kaya ako naman si Attorney Abeb Arboleda Dipon. Sa gihapon, kami ang Tingog sang Tinuga. Mayong gabi, Attorney. Maayong gabi ka Alagad Real. Malamig ang aton gabi pero maging mainit. Sigurado ko nga mainit ang aton tupiko subong nga gabi. Ay abaw. At isway nga balantayan ang aton nga paghahinalaan diri mga kalagad. And of course, balantayan man aton dinapit nga bisita no, nga magapaathag ang maghatag sa aton sa nagakayong impormasyon sa importante nga topiko nga aton paghahinalaan diri. Na-miss ka namon diri ka Alagad Real. Ay, thank you gid Attorney. Absence ang nagligad kung nadumduman nyo si ka Alagad Real. So kinahanglan naton i-pinpoint nga absence siya. Pero siyempre, naintindihan naton kay nagserbisyo siya sa iya nga kaugalingon nga banwa. Napagalagad sa pagpasidong og festival, no? Diba, sa congratulations sa banwa sang panitan sa pagsaulog sa pagpasidong og festival 2025.
Pero syempre sa imo nga absence, ara man ang aton nga station manager nga ever willing no? Nga mag-upod nga mag-substitute. Okay. Father Mark, Grand Floor, maayong gabi. Sa ato sa Manila, si Padre Subong, no? Paayo lang dala, Padre. Yes. Kag kung na, wala mo nahibaluan, kalaga din, o nahibaluan mo man. Sang nagligad nga Miyerkules, kaupod si Father Mark, gidiscuss naton ang, actually, tanan nga laws tani environmental laws. Kung galing na ubusan na kita sang oras, ang naistoryahan lang gid namon ang green laws. Okay. Kag may nabilin. Kag sinamon to timing lang kay tungod nabilin siya, hatagan naton subong sang importansya. Yes, amo ina ang the Philippine Mining Act of 1995. Aba. So madugay-dugay na magaling nga layi ini, no? Yes. Kalabanan, actually kalabanan, no? Ng mga otura naton, especially subong nga mga paniyampo, wala gid sang ihibalo natuhi sa siningalayhi. Yes, kung naduduman mo mga sang nagligad nga si Mana o even subong no, padayon yapon nga issue sa social media kag sa aton palibot ang mainit-init gani ang balko kalagad real nga issue sa mga quarry operations. Okay, anoy na nga man may mga cease and desist order, naman may mga blasting nga nagakatabo. Okay? So ato ni na pag-istoryahan bilang tingog sang mga tinuga. Gani bantayan nyo gid ina mga kalagad, no? Kag pwede ka mo ka take down notes, no, jot down notes. Yes, kag pwede gid. Pwede gid kalagad din sila ko may mga pamangkutanon kamo. Gusto nyo iklaro. Ready gid ang aton dinapit nga bisita sa Subo nga gabi magsabat sina nga mga palamangkutanon. Kay for sure, no, sa nakita ninyo sa social media mga kalagad, damo kamo sang palamangkutanon. So diri sa aton nga programa pagasabton nato ina, no? Hindi lang nga basta share kita sa social media, no, nga makakuha lang sang views or likes, no? Kundi dapat sabton naton at hagon kung anong dapat ipaatag sa publiko. Agud to may hinalungong kita, no, may ihibalo na sa ulihin hindi kita ang pierde, di ba? Yes, true. So, sa inyo mga kalagubas friend, standby ka mo dira, no? Kay angan-angan aton inapagaynalaan diri sa aton nga programa. At para sa komprehensibo nga diskusyon para sa quarry kalagad drill, no? Kung mga legal ang pamangkot, ari kitang magsabat. Kag kung science naman ang atong pag-istoryahan, karon ang gwapo naton nga dinapit nga bisita ang magasabat sina. Kag syempre para naman para sa tingog sang tinuga, para sa simbahan, ara naman si Kaalagad drill. Okay, nga mag-atubang na mga yes, magapanindugan. Dapat si Father Frank diri tani, no? Kay ma-debate kita. Okay? Basta ana ka man ka pamati Father Frank, pwede kag kasulod diri anay, no? Sa spirit. Diskusyonan naton ang mga pros and cons. And this is my promise. As much as possible, we will be objective and fair. Okay? Para sa pros and cons. So, ginapasigurado ko nga maging masadya ang atong diskusyon. Oo. Pwede ka mo ka-join mga kalagad, pinagi sa pag-comment, no? Or pagpadala sa inyong pamangkot sa atong comment section sa Facebook live streaming diri sa 88.1 Spirit FM Rojas nga Facebook page. Kag of course ginapabutay naton nga pagpanamyaw sa mga kalagad kag best friend nato labi na sa 71 ka mga parokya kag mission stations diri sa Archdiocese sang Capiz. At the same time sa mga kalagad naton dira sa may Chodor Arsanas Trade Center, sa may Burgos sa Dipapa, sa tanang nga merkado publiko, no, nga sa subong tinagabaligya gyapon, nagapangabuhi sa malinong matawhay, kabay pa matawhay. Kag sa aton nga mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Taclan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Ano man ginaubra nyo da karon mga kalagad, no? Kapanyapon man, nagapreparar sang palanyaponon, samtang nagapamati diri sa Spirit FM Rojas. Update nyo kami mga kalagad tutublas 9 ang takna subong nga gabi. Kung gusto nyo magpa-shout out, may ano ka mo, may tamyawon. Okay? Or may mga palamangkutanon ka mo na tukoy sa mga issue nga atong pagatalakayon, hindi na magduwa-duwa, mag-comment na. Siguro nakitaan nyo man ina mga kalagad or base sa inyong barangay, sa inyong banwa, may manakita kamudara, no, na may nagakwari or kutkot, sang kadutaan o kabukiran, pwede ginyo mapamangkot dari, no?
ang mga luyag ninyo ipaabot mga kalag para at least mathagan ka mo. Shout out sa mga best friend naton nga nagupod na diri sa aton nga online live streaming nga nagatutok subong nga gabi kay EJ Arboleda. Okay, maayong gabi dira Daryagan Arboleda, family dira sa President Rojas Capiz. Ayong aga gid kay Nanay Milagros to. Nanay Mildred. Mildred, kananay Milagros man nga nagapamati subong. Sa Pilar Fisher folks, mayong gabi Attorney Abeb kag sa imo upod subong kay Kalagad Real watching from San Ramon, Pilar. Yes, hello sa mga taga San Ramon dira si nung Edwin Catalan maayong gabi. Salamat gid sa pagtutok diri sa atong palatuntunan. Kay Ma'am Maria Lee Morano Galyaza, good evening, watching from St. Mark the Evangelist Mission Station. Wow, sa San Miguel, Ilawod, Tapas. Wow, sa mga taga-Tapas, maayong gabi. Maayong gabi gid sa inyo dira tanan-tanan. Kay Tita Marilo Rubio Dorol nga nag-upod man diri sa atong palatuntunan. Kay Rachel May Buhat at Shuela, maayong gabi. Kay Madam Ella Midili. Kay Ma'am Edna B.O. Bantay, good evening sa inyo tanan Spirit FM. Salamat kin. Okay, shout sa inyo mga shout out mga kalagad, pwede ginyo ma-comment dira sa aton nga live streaming diri sa 88.1 Spirit FM Rojas. Of course, karon no, may pamangkot kita. Father Frankie apon matag sinisang premyo siguro. Or was si Bishop. Damo pa da Gcash. Bishop, ngayong gabi, we're happy to see you here. Welcome you again. Sa diri sa no sa compound, of course padayon ang pagpangalagad pag-aabot sa palaturnin and sige the meeting. Gani, wala katapusan ang mga bisita. Oo. Makadto ko agaman o gabi puno gyapon ang parking area sa mga salakyan. Nagligad ari din mga kaparian no, nagikan sa Archdiocese ng Haro, Diocese ng Calibog kag Antique or San Jose de Antique no, nga pasakop sa friendship game on basketball friendship game. So thank you so much gid sa inyo. Kaga of course, ibalantayan pagid ang pila sa mga aktibidades no, diri sa Archdiocese of Capiz. Samtang ginasaulog naton ang duha ka Jubilee years no? Ka 75 ka tuig bilang isa ka diocese kag 50 anyos no bilang isa ka 50 anyos bilang isa ka archdiocese. So damo sa mga programa o aktibidades na pwede naton mapasakupan. Kag of course sa September no? Ang Jubilee for the Creation. Yes, kaya the season of creation. Makita-kits naman kita sa aton nga mga paglipot diri sa probinsya sang Capiz. So, hibalo naton. Ako nga pamatin sa Father Frank pakisan gani diri padre sa mga lugar no pagkakatuan. May ara na no. May mga parokya or mission station na no nga makadtuan. And of course, ang culminating sa gihapon dito sa St. Francis of Assisi mission station sa Tuburan, maayon gihapon no. So ang pagbukas sini mga kalagad tibantayan ninyo kon sa diin diri sa aton no sa Archdiocese sang Capiz. Alright, oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, 7:15 diri sa aton nga pagpangalagad. Tama na nagpa-shout out, no? Nagatutok sa ato. Kay Ma'am Hana Burgos, good evening kay Lagad Will kag Attorney. Hello, dira sa Barangay Manuling, President Rojas Capiz sa Mount Agudo. Sa Mount Agudo. Yes, hello dira sa inyo tanan. Kay Auntie Hana, kay Akol Tungtong. Kay Richelda de Vesme Humpang. Mayong gabi, Attorney. Kay Lagad Will, I'm watching from Barangay Yating. Yes, of course, sa barangay Yating. So, ang Mount Agudo or mountain range na siya, nakasulod dira ang Barangay Yating, Barangay Tabunakan, Barangay Manuling, kag Labot Gusi, kag Bayuyan. Ay, so 5 ka barangay, 2 ka munisipalidad. Wow. Shout out sa inyo dira no sa Yating, Pilar Capiz. Kay Sir Rolly Cartojano mayong gabi.
especially sa Family Cartohano. Hello, sa hello. Dayan, sir. Alyap, good evening, Attorney Abel. Gabi. Kay Sir Christopher Daryagan, mayong gabi, Attorney. Si Christopher Daryagan, no? Isa na sa aton yung mga quarry operators. Legal, okay? So, excited sila. Kahit siyempre, istoryahan natin ang pag-quarry. Oo. Okay, so hindi na natin pagpadugayon. Of course, hindi naman natin. We will start our discussion with a prayer para tagan kita sang kasanag sang Ginoo na maging maalam ang aton nga diskusyon. Oo. Giyahan kita sa aton nga pag talakay sa importante nga topiko. Gani sa makalagay ko best friend naton. Updan nyo kami no sa nga pagpangamuyo kag ipahamtang aton nga kaugalingon sa presensya sang mahal nga Dios. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Hinigugma nga Amay, tan-awa ang amon na pilasan nga duta kag ang mga nagapuyo diri. Tan-awa idabinagid ang amon mga pamilya, ang mga nagaantos na sa mga resulta sang krisis sa ekolohiya kag sosyal. Ang mga nagakabalaka sa kung ano ang matabo sa ulihi, kag tuhoy sa palabuton sang ilang mga kabataan. Ang mga gintunga sa mga isyu nga nagaagi sa aton nga katilingban, kung sa diin ang iban nagapasakit kung ano ang nagakatabo sa aton kalibutan, samtang iban wala sing labot. Liku pa sila sang imugugma, kinahanglan at tubangon initanan nga problema nga tuman kadako para sa amon, nga natuga bangod sa pagkadi alalangay sang tawo. Buligi kami nga indi madaog sang kadulom, ihatag nga kami permi makatilaw sang katahom sang imo pagtuga. Ihatag sa amon nga makita ang nagalambo nga liso, nga binhi nga nagatubo, kag tanan nga may hipos nga nagatubo kag mga tanda sang imo ginharian. Tuguti kami nga mabatian ang imo tingog nga nagahambal sa amon. Kabay nga indi gid namon pagtugutan nga mapatay ang pagdabdab sang paglaom sa sulod kag sa palibot namon. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 7:18 sa gabi. Okay, so sa ginabantayan na ninyo makalagad ka best friend, na diretso on ta na ini kay no excited baning aton nga bisita diri first time. Diri sa aton sa Spirit FM Rojas. Kag mambal naton no nga madamo kita mahibaluan subong nga gabi. Gani kuhaan na inyo nga mga sululatan da. Hilabi na gid ang may plano nga mag-apply sang quarry. Oo, na pwede gid no. Kaya ang iban for sure may iban nga nagaplano pa. Nagapamangkot ko ano mga requisitos or requirements, no? Okay. Bago naton ipakilala ang aton dinapit nga bisita nga ginahulat na may mga followers ini nga nagasunod sa iya, no? I-intro anay naton no ang aton nga pagdiskusan ang aton nga Philippine Mining Act of 1995 or ang Republic Act 7942. Para klaro, kaya mo ni ang ang ginasandigan naton nga layi para klaro sa aton mga isig katinuga sa aton nga mga kauturan nga nagapamati subong. Okay? Ang aton mismo estado or even our basic law, our fundamental law of the land, which is the 1987 Constitution, naga-provide o nagahambal nga ang estado mag-regulate sa exploration, development, utilization, and conservation of mineral resources. Kaupod naman dira ang obligasyon nga i-balance niya ang kinahanglanon for environmental or for economic development and environmental protection and community welfare. In other words, para mas maintindihan sang tanan, amo ni siya. Sang nagpatindog kita sang aton mga panimalay, nagpatindog kita sang aton mga bulutuan, sang aton nga 88.1 Spirit FM Kaalaga Drill, ang aton mga building, ang aton mga dalanon nga kun kaisa, ginareklamo naton kung hindi mapasiminto, magpatindog sang aton nga mga simbahan, gakinahanglan kita sang yatawag nga minerals.
Kalagadril. So ang minerals na dala na dira ang aton mga balas, bato, ang aton mga boulders, graba, grabas, materyales para sa aton mga kinahanglanon, sa aton mga ginatawag nga pag-develop sang aton nga palibot. Okay. Na-recognize na sang aton nga estado. Hilabi na gid diri sa Pilipinas nga typhoon prone area kita na gani ginabulubanta nga hindi magdubo sa 20 ka mga bagyo ang nagasululod sa aton pungsod kada tuig. That's why kung maduduman mo Kalagadril, mga sanguna nga tsimpo nga wala pa inigid introduce ang technology, bahay kubo lang kita. Tama. Diba? Amo na gani ang aton national house. Bahay kubo. Pero kay tungod permilanta ginabisita sa mga bagyo, amo na nga concrete ang aton mga panimalay para may panangga kita mabaskog sa nga hindi man maguba o maprotektahan taman ang aton mga propriedad kung mag-abot na ang kalamidad pareha sa mga bagyo kag baha. So with that said, buot silingon, kinanglan nato atong mga balas kag bato. Kay kung wala balas kag bato, hindi kita kapatindog sa aton mga panimalay. Diba? Kag may layi kita nga ginasandigan nga ginaalaw. Ang pagmina, ang pagkwari sang ini nga klase nga mga mineral or materyales, pero subject sa regulation. Naman subject sa regulation. Kay tungod, kung natawon naton technically speaking, quarrying, that's extracting the minerals. Pagkutkot, pagkuha. Mining and quarrying, the same. Kalagadril, naga-extract sang aton mga mineral sa aton nga kabukiran, sa aton nga kasubaan. May ara nga tawag nga environmental impact. Buot silingon, apektado ang aton palibot. Okay? Pero kay tungod, anong himuon naton Kalagadril? Kay tungod, paano ini? Apektado ang aton palibot, pero kinahanglan naton ang materyales. Diba? Kay kung wala ini, paano kita makaproceed? So, dira nagasulod ang regulation. Okay? Responsible quarrying. Responsible mining. Buot silingon, magkuha kita sang permit sa estado, may mga pagsulundan para ma-mitigate ang mga environmental impact. Okay? Kag in case nga may mga apektado, may mga danyos perwisyos nga gina-require sa aton nga mga permittees nga ginatawag. Ang mga permittees amo ina nga may legal nga permit sa pag-operate sang aton nga quarry operation or mining operation. Pero hindi nga mga bagay Kalagadril, it's very challenging. Kay it's a balancing act between protecting the nature at the same time gina-promote naton ang economic development. So paano naton ini mahimo nga naga-balance kita? Inagayambal ko kay Kalagadril sa pag-umpisa naton, we will try to discuss this subject as objective and fair. No? Para ma-balance naton. Hindi pwede nga diri lang tabor lang kita sa economic kay tungod may kwarta di may kita dere. Kag hindi lang man para sa environment nga hindi na gid makakuha sa materyales kay ma-protect kita sang environment. Okay? So same ini sa mga sa mga pagsulundan man na nga ginalay down naton, especially kung ara kita sa aton balay, sa eskwelahan, sa simbahan. Subot silingon, gimbalay ini nga mga pagsulundan agud matagan kita sang giya nga may ara sang kumbaga katubtuban, no? Dira lang asta. No? Hindi nga maglapaw, hindi magsobra. May limit. May limit, no? But silingon, hindi kinanglan nga pahala. Pahala. Nga daw sungak-sungak ka. Nga dahak-dahak. Diba? Nga daw wala na sang buwas damlag. Okay? Bahala na ang future. Basta ako, ang kinahanglan ko, ma-provide. So, wala na sang sustainability. Kaya pag-define ganit naton sang sustainability or sustainable is that gina-address naton ang mga kinahanglanon sang sa subong nga henerasyon pero wala naton gina-compromise
ang mga kinahanglanon man sa future Sa generation. masunod generasyon. That's why may ara na nga principle no ang aton mga indigenous group ya sa iban nga mga pungsod nga 7th generation. Everything they think of a plan, of a program, or of a project, or even activity kaalaga drill, they think of the 7th generation. Inibala nga proyekto may ibilin pa ako sa ikapito nga henerasyon. Hindi lang niya sa akon o para sa akon mga bata. Kundi sa Amuna sila kaalam, amuna sila ka very connected sa wala even sa mga unborn. Diba nga ba nila nga henerasyon? Kay because naintindihan nila, they admit kag amuin na ang realidad nga temporaryo lang kita di nga puyo sa kalibutan. Maabot gid ang tsimpo nga masay goodbye, masay babay kita. Pero at least sang ari kita diri may ginhimo naton ang aton nga obligasyon as stewards of God's creation. Tama gid attorney no. Kag amo na ang balta temporaryo lang kita diri tanan sa kalibutan no. Maabot ang tiyempo nga matapos aton nga kontrata. Pero ang pamangkot dira kung may maayo ka nga nabilin no sa kalibutan kag sa masunod pa gid nga henerasyon. So maayo nga may makasubong sining nga layi no 1995 pa attorney no. Yes. Subot sining madugay na nga layi kag kalabanan sa aton no. Wala gid ihibalo or although nabatian na ini pero wala gid masyado no na nahibaluan ko ano man kaundan sining nga layi. That is why nga ari kita subong agud ipathag ini sa tanan-tanan no sa makalagad naton kay sikat nuga nga nagapamati kag nagalantaw diri sa aton nga palatuntunan sa Spirit of M. Rojas. Okay, kag ginaagdaman naton ang aton mga isig katinuga nga kaupod naton subong sa live or ang nagapamati dira sa radyo. Okay? Kung kabo may mga palamangkutanon, may gusto iklaro, or even gusto nyo idebate. Okay? We are willing to answer or even talk to you or discuss to you. Okay? Ang inyo mga ara sa inyo nga mga huna-huna para mangin klaro ini nga issue. Okay, sige. Sa pagpadayon naton no, sa liwat amo to ang ginsaad ni Attorney Abeb no, ang natuhi sa quarry, ang pagkutkot no, pagkuha, extract no sang mga minerals sa aton nga kabukiran or sa palibot naton no, or sa kasubaan man kag ini ginagamit naton sa sari-sari nga mga tawag sini pagpatindog sa aton struktura no, edipisyo kon mga buildings nga baltagan ti kun padayon ini naton no nga wala ginapanumdom ko ano ang masunod, ano ang palaabuton, ano ang matabo no, posible nga wala kita sang may makuha pa. That is why nga may mga regulasyon kita. Okay, so good to mas padalman pa ni attorney no, ini nga nag-imbita kita sa isa ka eksperto sa subject. Okay, kaya ambal na kon kalaga drill kung ako lang di maginambal no, kagabano do abogado ka man, do hindi ka man engineer, 'di ba? Do hindi ka man scientist. Okay, pero I am gani citizen scientist. Okay, so ambal na kon okay para hindi ta pagdudahan, imbitaran nato ng eksperto. Ang tao nga maka-explain sa aton ang pamangkot nga man ginaalaw, nga man gina-regulate. Okay? Everyone na mga isig katinuga nga kaupod naton, updin nyo kami sa pag-welcome sa aton nga Engineer 2 sang Regulatory Services Division sang Capiz Provincial Environment and Natural Resources Office sang Capiz Provincial Government, Engineer Vince Suerte. Diba? Para sa itablado nga gina-introduce. Mayong gabi, Engineer Vince. Mayong gabi, Engineer. Mayong gabi, Attorney. Mayong gabi, Cyril, kag sa tanan nga tigpalamati sa 88.1 Spirit FM Rojas. So, mayong gabi sa tanan. Ako gali si Engineer Vincent Suerte. Mining engineer by profession, nga ara subong sa Capiz Provincial Environment and Natural Resources Office. Wow, okay. So, una sa tanan, thank you so much, good Engineer Vince, no, sa sininga. Kagayunan nga makaupod ka namon diri. Ay nung masako-sako ikaw, gabi na ikaw nga nagpauli. Alin sa mga serbisyo, no, sa kabanwahanan diri sa Capiz. Kag sa ngalan sa Archdiocese of Capiz, kay Mr. Vic, kag subong man sa Commission on Integral Ecology, kag sa Spirit of M. Rojas,
Madabog salamat sa ka kay gayunan, no? Ready ka na sa mga questions? And welcome sa 88.1 Spirit FM. I know hindi ni ang first and last, no? May mga masunod pa kita nga mga topic ko nga pagay nalaan nun sa imo pagbalik diri. Pero subong. Balamugid ka lang drill, no? Pila ka mga Miyerkules. Okay. Walaan mo na. Pila ka mga Miyerkules nga gina-schedule naton si Engineer Vince. And finally, ari siya diri. So nalipay gid ako. Salamat sa kay Natnat sa pagpuga. Sa pagpuga, sa pagkulit o sa pagsinggitan, no, kay Engineer Vince para ari maging ginapit naton nga bisita. Okay? Pero bagoy na para makita mo damo nang nagabantay si imo, Engineer Vince. Okay? Ellen Star, watching from Bangkok, watching from Thailand, hindi siya sa Bangkok, ang nalipat ko kung saan din siya nga lugar. Dr. Eric Esteban Contreras, maayong gabi dira sa inyo. Mami Maribel de la Ostia, maayong gabi sa imo. Salamat sa pag-upod. Sir Jomar Jovena, maayong gabi. Sir Moon Alinsangan, Sir Moon, okay. Ang head sang aton nga Information, Communication and Education sang Kapenro. Kag syempre suki naman naton nga dinapit nga bisita diri sa 88.1 Spirit FM nagabantay gid. Sa kay Sir Jonathan Di Malata, maayong gabi gid mga kaalagad. Shout out sa taga Barangay Lunayan Cuartero. Oy, grabe, labot ka Cuartero, no? May gabi da sa mga taga Lunayan Cuartero, especially sa family De Malata kay Sir Jonathan. May comment si Sir Monday. Good evening, Sir Real and Engineer Swerte. Swerte ang programa kay may swerte. May tagline ka na. Maswerte gid ang aton nga gabi subong, no? Kay of course makakuha kita sang dugang nga maibalo, no? Kag ideya, especially sa sining aton topic ko nga pagahinalaan. Yes, si Engineer Vince is a mining engineer. Okay? Para at least klaro sa ato mga kalagad. Ginaistorya naton mining, quarrying. So mining engineer aton nga ginbisita nalipat. Mabalo ko pa tayo geodetic engineer. Ay dalangan geodetic engineer do sukat siya galin. Mining engineer. Okay? So ari siya diri para magpaathag. Pakilala anay. Pakilala na siya. Di ikaw nag-eskwela. Yes, yes. Kag prior sa Kapenro mayara ka pa sang obrahan anay, no, bago ikaw diri sa Capiz. Kay bala naman hindi ka taga Capiz. Taga kuan. My family ko sa Iloilo as well as sa Negros Oriental. So ang amon eskwelahan kung din ko na-graduate is from Cebu Institute of Technology University sa Cebu City. So, ang may mining course lang diri sa Visayas is amo lang na ang CIT University. So, dira ako na-graduate. And then, prior sa na-assign ko dira sa Kapenro, I was a safety engineer sa coal mining dito sa Danao, Cebu. Safety engineer. Tapos diri na sa tapos sang pandemic, no, nakita ko nga nag-hiring ang Kapenro, so I grabbed the opportunity nga mag-serbisyo man sa gobyerno. Okay. So, ari na pila nakatuig ni sir? So, I was hired 2021. So, mga 4 years na. Wow. Dulong 5 years. Dosano lang, no? Dosano lang siya gina-interview online. Online pang interview. Okay, sa pandemic. Yes. Okay. So, anyway, take you good, sir, no? Isa ini sa mga profession kaalaga drill nga mabudlay mangita. Kasi syempre diri sa Capiz wala sang naga-offer nga mga bulutuan for mining engineer. So sa Cebu lang sa bilog nga Visayas. So ang mga naka-hire naton, actually kadwa siya na hire naton. Ang una naton dito man nga nag-school. Dito man nag-graduate. So, mabudlay sila pangitaon. May nakita na, no? Yes. Kaya man, lain gid abi kung may expert kita sa field, no? Para mapaintindi naton sa tawo. Kaya kung sang una, bag-o gintukod ang Kapenro, hindi naging mabaskog, hindi naging agresibo ang pagbantay sang aton nga probinsya kay tungod at that time wala pa sang Kapenro. It was only in the year 2017 nga ginpahamtang ang Kapenro nga umpisahan hatag sang prioridad ini. Okay? So ang natabo is
may pagusto lang. May pagusto lang bala, pagusto lang kukuha bala sang bato, sa kasubaan naton. Ti kay akon man inibukid, ti mas slice man ko di. Okay? May ara man nga nagakuha sang permit, pero kung ikon lang tawo naton, ang aton nga datos, madamo nga volume ang nagakadula. Pero gamay lang nga volume ang gina-applyan permit. Okay. Subot silingon, may mga permittee, pero gamay nga volume ang gina-applyan, kag gamay man ang numero sa mga permittee sa probinsya sang Capiz. Okay? So amo na aging tutukan naton sila. Isa sa mga issue nga gusto ko unahon gid i-discuss. Kasi syempre daw diragid ko nga issue gigil naging aktibo kita, naging stricto sa pag-implementar sang illegal quarry. Ginadakop naton, ginapost naton sa social media nga naging successful ang operation nga nakadakop sini. Kalabanan, okay? Majority of our friends sa social media, ginakontra ang mga hilikoton sang Kapenro, kaupod ang with partnership with sa Kapulusan, ang pagdakop sa mga naga-illegal quarry. Ang ilang nga mga argumento, nga man ginadakop ina ultimo, 'di ba? Nga nagatrabaho lang na, hindi pa kamo sina. Sa ila pagkuha sang balas o batuman sa kasubaan, nagabulig pa na gani sila sa baha. Kay ginapadalom nila ang suba. Kung madalom ang suba, ti madasig ang dalagan sang tubig kag hindi magbaha. Ina sa mga laymans nato no, amo na ang pag-intindi. Okay? Kay tungod amo ina ang pag-intindi, wala nila nakita ang importansya nga man i-regulate ang pagpanguwa sang balas sang kagbato sa kasubaan. Bago kita maglabot sa bukid, balang ko excited ka mo sa bukid, dirita na sa sa kasubaan ang aton balas kagbato. Now, gusto luluyag namon Engineer Vince na imo ni pagasabton. Kay para sa ila, wala nila nakita ang importansya nga i-regulate, pagustuhin na lang sila. Kay ang balas kag bato na iya, pag ulan naman na kag magbaha, naman na iya, ma-replenish naman na, nga man forever ina. Wala na katapusan. Amo na ang feeling sa mga tao. Nga wala sang katapusan ang tanan. There's forever. Engineer Vince, what's your take on that? Okay, sige. Regarding the attorney, no, syempre ang rason nga aton nga pagadakpon i-regulate ang mga illegal activities kay tungod ang illegal activities ang wala nila ginaisip nga ang mga legal activities amo na ang gahatag sang dako nga environmental impacts mo. Kay syempre kung may permit ka no para sa impormasyon sang tanan, ang permit before aproban sang provincial government, no, ang isa ka permit may ara na sila attorney, gina-identify pa na attorney kung ano ang possible environmental impacts sang imo nga project, no. Tapos amo tong ila ginasiling nga ginakuan ginapadalom nila ang suba. Yes, sakto man ina, pero paano naton masiguro nga sakto ang aton nga pag-extract, no? So subong ang aton ginaalaw nga depth sa extraction is 1 meter depth para malikayan man naton ang mga, for example, ang areas nga talabukan para wala hindi magkalumsan na aton areas. Tapos ginaprotektahan man naton ang pangpang kay may mga no extraction zone ta ginatawag nga buffer zone. So from sa to sang aton nga pangpang may 5 meters kita nga distance attorney, no. Amo na ang gusto naton ipaabot man nga hindi lang more on ginakontra dayon naton nga agindakop sila. Actually, ang mga nakakadakpa namon attorney, no, sa subong kululuha na sila permit. Kay kami magdakop kami hindi lang tungod nga sala na sila, pero ginatudloan namon sila sang sakto, kag encourage namon sila nga magkuha sang permit, no. Okay. Manami nga explanation kaalaga drill.
para mas maintindihan pagid sang tanan, isa-isaw naton to ang gin-explain ni Engineer Vince. Kay ang gipanghambal niya, amo ato ang rason nga man kinahanglan naton i-regulate. Okay? Hambal niya kun ini ang suba sa aton nga nga drawing, may ara kita nga tawag nga buffer zone which is 5 meters halin sa anong tawag sa dalom, for example, amo ni ang pangpang sloping. Amo ni ang pangpang. Ari ang iya nga crest na tawag, tapos diri ang toe. Okay. So ang amo nang okay, sa dalom sa dalom sa dapa-dapa. Okay, sa dapa-dapa, halin sa dapa-dapa sang suba, maano kita 5 meters. Sa 5 meters amo na nga ini siya ang buffer zone buot silingon bisan may nagtapik dira nga mga balas o mga bato hindi mo pagkwaon. Kay nga kay protection sang pangpang kay kun kwaon naton nga kwaon maga-erode magtiphag kag maglapad nga maglapad ang aton nga suba. In fact gina-require guide naton na sila nga tamnan diri di ba? Oo, ginatamnan na sa pangpang. Kay tungod nga madugang proteksyon ina sa para mabuligan ang aton nga river. Isa man sa ginhambal ni Engineer Vince nga ang aton nga limitation is only 1 meter. Buot silingon, isa ka metros, amo lang na ang aton kwaon nga volume sa aton balas bato sa kasubaan. Isa sa mga rason is gina-identify naton pangidang area nga ginaagyan. Kay kung kaisa ginaagyan. Madamo na sa mga insidente ang pagkalumos sa mga kabataan, katigulangan, kay tungod wala sila kabalo nga didto galing nga parte. Madalom kay tungod ginkwaan sang balas kag bato. Okay. Okay? So para sa kaayuhan sang tanan. Isa pa gid sa naintindihan ko, correct me, Engineer Vince, nga ginalimithan naton by 1 meter kay tungod ginapasigurado nga ang anong tawag sana ang ground sang aton suba hindi naton ma-damage ang riverbed. Kaya nga man maapektuhan ang aton water table nga ginatawag. Now, explain to us, Engineer Vince, kay kumbaga mas pamatian kanila. Kung ikaw ma-explain sa tawag naton nga water table, kag paano makaapekto ang pagusto-gusto nga quarry sa aton kasubaan sa tawag nga water table. So, attorney, ang 1 meter depth, amo na siyang minimum extraction depth. Kay kung pasubrahan nato ng aton pag-excavate, kay maganubo, magadegrade ang aton nga riverbed as well as ang aton water table. Amo na kung ang magtasok sila, attorney, sang una, amo lang ning ka-depth, tubig dayon. Correct. So, subong, dalom-dalom na, hindi pagyapon nila makuha ang tubig. Kay tungod nga, naganubo man ang aton nga water table. As well as ang amo na nga ginalimitahan man naton ang 1 kilometer distance sa mga infrastructures, for example sa bridge, kaya ang foundation nila maga-damage ato kay nagnubo na ang aton nga. Yes, nagaab-ab to the point nga hindi ang structure mismo hindi na makasarang. Yes, attorney. Diba? Sang pressure. Hilabi na gid confirm lang nagaagi ang baha. Kung mabaskog ang current amo na ang kuan. Nga amo na ginalimitahan gina-regulate siya kay para at least ma-minimize nato ang environmental impacts. Kag may nabasahan ko, attorney, before nga ang extraction maga-damage lang kung ang gina-excavate nato, ginakuha nato nga balas, mas madamo kaysa sa ma-replenish. Yes. Pero kung gamay lang atong ginakuha, sakto lang, mas madamo ang replenishment gyapon kag didto kita gakuha sa tungasang river, wala gid na kuno based sa studies nga maga-damage. Okay, ari ang mga rason nila. Okay, sige ako kuno na yung ma-ax ang mga ning mga sa pating alam ko nang antay ko sa inyong regulation. Okay. Sugid lang. Ay, paano bantayan nyo gid kami? Kung example, makuha ko permit, tapos ginhatagan mo ko sang limitasyon nga 1 meter. Naga-replenish man na kapin pa ko magbaha, magadamo naman ang mga materials. Pag gusto man ko Japon, di ba? Paano mo bantayan mo gid ko da nga nagsubra na ko sa 1 meter, engineer?
Yes, attorney. May mga techniques na kami Paano ni may baluan? Ganun So, sobra bali, na. kung isa ka reason nga mabalaan mo nga dalo mga isa ka portions, do may mga potholes siya. Kay kung kisa nga aton mga bako operators, no, kung damo ang trucks nga gapila, kung diin sila gapundo, didto lang sila gakuha. Wala na sila ga-observe sang 1 meter depth nga aton extraction depth. So, ang isa ka kuandak, murad daw ga cyclone na ang dira nga portion na tornado ga circle ang tubig gato libot-libot sa da. Tapos ang tawagan is umiara dani kada magkadto kay masuyupon nga da. Diba na may subong na anong tawag na? Oo. Tapos ang isa man kay sa amon verification, may initial data kami ginasukat na namon ang height sang embankment. Oo, ang height sa embankment. So for example, for renewal yan nakita namon nga daw mas nagtaas ang height ng embankment, meaning nagnubo ang riverbed, attorney. Yes. So possibly nagsubra-subra na ang volume. Naging kuha nila. Sir, no, abang upa man sila mag-apply permit, ginabisitahan na sila. Yes, sir. Tapos mo na ginasikyar. And then kung nakakuha na permit, tapos naka-extract na, may monitoring. Kita. Tapos pag renew, balikan naman na siya ang area. Yes, kaya isa sa mga amo ni ang dapat i-regulate again. Ang mechanical, ang paggamit sang aton nga mga backhoe. Kay syempre makaya niya ang 1 meter nga pagkuha kag mas dasiganay. Amo ina nga dapat ginapaintindi naton sila nga man gina-regulate naton. Kay kagina naka-mention si Engineer Vince about water table. Ang aton nga riverbed, no, ang ibandira dalipi. Yes. Bato. Okay. Kung maigo ang aton dalipi, ma-damage, kag kung kaisa ara dira ang tuburan, ma-open siya, magagwa ang tubig. Ang ginataang source niya, posible madulaan to sang tubig. Mahubsan, kay tungod nakagwa na. And this impact is irreversible. Buot silingon, hindi ang ano dito, example lang bubon ha. Ang bubon nga sang una damo tubig, once napiktahan ang water table naton, bisa ano paghimuon mo dira, hindi na magbalik ang tubig dira. So amo ina ang pinakapunto sang aton layi nga man gina-regulate kag hasta lang sa 1 meter ang aton pagkuha sang volume. Kag hindi bala Engineer Vince nga sa isa ka kilometro nga gina-applyan nimo sang imo nga suba, may limit lang kung pila ka volume ang pwede naton ma-extract. Correct? Yes, attorney. Sa subong sa amon nga mining quarrying ordinance, ang amon ginubra is kuan para hindi nila ma-abuse nga kung kisa ang ila area is 2 hectares tapos ang ila applyan sa opisina is 3,000 cubic or 5,000 cubic, which in the reality sobra-sobra ang ila ginakuha. So ang amon ginubra dira kay tungod nga amo na kung gusto mo gamay lang imo applyan, ang gamay lang imo area. Kay ang area nga mabakante ihatag naman sa iban. Kabalo mo gid ang punto man dira kay ako na di ba? Ako na panindugan. Pero unang diskarte namon ka alagad diri para sa imo ibalo. Ibala nabi ni Engineer Vince amon diskarte Kaya syempre kung gamay lang dako amon area, ako niya wala na sang iban nga makakuha dira. Ikaw lang. Okay? Pero kung wala may nagabantay, pwede ko to kakuha sa punta. Di ba? Okay. Pero okay. Ang volume, example, gin-applyan ko 3,000, gamay nga volume, gamay man akong tax Di syempre, nag-impose kita sang excise tax. Now, karon kung dakuon ko, dako akon, sigurado, ginabalan, akong anong gin-apply ko, bayaran ko gina yung excise tax. Pwede man lang ko makapanago nga nakasubra nagali ko 3,000. Kung ako mag-compute, mga 20 ka mga cubic to akong makuha. Diba? 3,000 lang para ina 3,000 akong bayad. Pero akong ginansya mo na. Nabi ni Engineer Vince akong diskarte. Paano na karon, engineer? So sa karon kay ang isa man ka concern kisa gadamo na nga aton mga flood control projects. So may ang aton nga first district and second district nga DPWH kisa hindi sila maghatag sang certification nga ginaalaw ka gyapon mag-quarry. So isa man namo nakasolusyon kay kung kisa may mapalapit sa opisina nga gusto mag-apply for commercial sand and gravel or industrial, wala na sang bakanting area kay nasakop na, tapos gamay lang ang volume nga gina-applyan kay tungod nga
gamay ang tax nga pagabayaran. So maliban sa excise tax nga ginasiling ni Attorney Beb, may extraction fee pa. Okay, Oo, extraction fee nga pagabaydan sang aton nga aplikante nga pagatungaon i-distribute na naton. May Sir sharing, Riel. may sharing. ina. So every end of the year gina-distribute namo na ang share sang barangay. Ang barangay makakuha gina sang 40%, Okay. ang munisipyo 30%, kag ang probinsya 30% lang. So for example, ang iyang nga nabayaran nga tax is 200,000. So kung 40%, 80,000 gina ang is-distribute namon sa barangay barangay. at the end of the year kung diin located ang isa ka quarry project. So additional source of income ina sa aton barangay kag munisipyo. Kay additional source siya with more reason nga dapat aton nga enforcement sa sina nga mga bagay stricto. Okay? Maliwan sa may impact siya sa aton sa environment. Nagapa-present si Father Mark Grand Floor kay nagapamati siya sa imo, Engineer Vince. Okay? Kay Ma'am Milagros Araki, maayong gabi dira sa imo. Sa kay Ma'am Kiwa, okay, sang Forest Management, no, sang Kapenro. Si Kuya Edwin Caldea, maayong gabi dira sa mga Binawbawan Fisher Folk sa Barangay Binawbawan, Pilar Capiz. O si Caprinante Contreras, maayong gabi, attorney. The people of Barangay West Villa Flores watching sa inyo. Okay, magalabot na kita sa mga kabukiran. So, steady lang kamo dira. Kay Krishna Delgado, maayong gabi. Engineer Vince, God bless. Salamat sa info. Habal ni Jay. O, diba? O, si Engineer. Okay. Si Engineer, diba, imo ni Kasin? Si Engineer Jolipe? Yes, ara siya. Sama na siya kamay ng engineer. Yes. Ang aton nga Menro. Menro na siya subong sa Pabia. Okay. Thank you, attorney, the tree hugger sa pag-hire. Kay Engineer Vince, way back sang ikaw pang kapenro. Ay, grabe kinasaysay. Ginaipusan ta lang. Okay. Capiz is blessed with Engineer Vince as one of the best mining engineer now in the region. Okay. A one-man army. Okay. One-man army lagi siya kay... So, subong nag-hire kami, attorney, isa. Ay, good. Balaan mo kung sino? Si Carlo magabalik siya dire. Hello, Carlo. Sige. Sige, excited ko nga maupod liwat si Carlo, but still he can manage to regulate the quarrying operation in the whole province of Canay. Nice naman. So, Engineer Julupe, ara na si Carlo magabalik. Natumduman ko si Carlo. First day niya, na-timingan 2 days from the time na gin-hire siya, may forum sa mga permittees. Tapos, okay, na-report ka. Gusto ko ining imo report, blah, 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 blah. Okay, nag-okay lang siya. Ang ending, ganiya. Grabe ya pula, okay, grabe ya pula. Hindi lang siya kapang hindi sa akon. Nastorya na sa akon, attorney. Pero after that moment, naging confident siya to present. Wow. Kaya balko, you will never learn kung wala ka ginatagan sang oportunidad nga i-representa mo man ang imo kaugalingon. Okay? Tumduan ko si Carlo. Okay, sige. Classmate Marcy Barcia, mayong gabi, ginatawagan ka namo ni Dodo Jestro. Pakisabat. Okay, nag-aimbitar ato siya. Naka-regulate man ang price, ang balas kag bato. Yes, i-explain na karon ni Engineer Vince. Nagbamangot si Mami Maribel, paano na-regulate ang presyo. Siguro sa mga halin sa aton nga mga permittee, hasta sa aton nga mga distributor, may regulation kita sa presyo. So sa subong, attorney, kay ang concern gid sang aton mga permit holders, ang mga illegal activities. Okay. Kay manubo kuno ang ila presyo. Kay wala sila kabayad. Yes, wala sila kabayad tax. So amo na ang ginalagas nyo gid ang mga illegalista. Oo. Amo na nga subong gusto ko mapag-on niya Engineer Vince. Damo na nakita na friends. Okay. Ari, si Sir Edville John Alfaro. Okay, isa man ni sa aton nga mga eco-warriors dira sa Barangay Tabunakan kag sa President Rojas. Kanami nga tupiko para diri sa Barangay Tabunakan nga mga pumuluyo, attorney. Kay diri ginaprotektahan ang bato kag bala sa suba para man sa mga pumuluyo nga hindi sila magbakal sang materials kung magpaubra sila sang mga balay. Kag isa pagid
preparahan ang mga proyekto nga mag-aabot sa barangay nga hindi na mabudlayan o kung magbakal sa mga material. Pero paagi sang inyo programa may mga madalong pagidgali nga rason kung nga protektahan ang bato kag balas sa suba. God bless sa inyo program, attorney. Thanks gid nung Edville sa pagsuporta. Whirlpool. Okay. Whirlpool. Tama. Thank you, Sir Ang Moon. dumating na whirlwind. Whirlwind romance. Okay. When si Alaga Sangsan-o. Anong Sangsan-o nga pamangkot? Legal quarrying has permits. Follow environmental laws. Pay taxes. Supports job. Illegal quarrying. No permits. Damages environment. Evades taxes. Risk legal penalties. Damo, Okay. no? So, inakaroon, kabay pa nga ang mabatian nilang explanation nga sila mismo hindi na naton pagpersahon, hindi na nila pagpaabuton nga dakpon pa sila kag mag-impose ang fines kay tungod sila na mismo ang magaboluntaryo nga magasunod kay naintindihan nila gali nga kinahanglan i-regulate ini. Okay. May gabi dira kay Father Brian Tinton Jocampo. Ambot ko Mayong gabi, nakalakat na Padre. siya, pa-Afrikano ni siya. Halong sa imong nga biyahe. Oo. Okay, sige. Okay. Ina ang mga kasubaan naton. So regulated ako ton nga volume kay hindi basta-basta hulaton naton i-replenish, okay? Makadto naman kita sa mga kabukiran. Sang una nga chimpo, wala pa kita nang balata, no, na bata tanan. Daw ka imposible nga ang isa kabukid maging matapan. 'Di ba? Kaya muna siya mo. Pero may mga scholars na sa tunga na declare nga maabot ang chimpo nga magatapan ang bukid. That time daw feeling nila daw expression lang. Pero naging kamatuoran siya. Nagabot mangid sa chimpo nga mga matag-as nga bukid nagkaladula na. Ang bukid nga nagaprotekta sa aton. Diba? Especially sa aton nga mga kalamidad. Ugaling diri naman gani masulod ang mga kinahanglanon naton for our economic development. Now, Engineer Vince, naman pati bukid ginatapan, kinahanglanon gid pala. So, attorney, sa subong kay... Nagkakasyak sa engineer mismo. Nagkakasyak ko Sa sa pamangkot kay do, hindi man ni amuni ang nasuriyahan. So, sa Pasensya. sa pagtapan sang bukid, syempre, amo na nga sa dati sa build project. So, correct. sang mga for subdivisions, for improvements, sa increase ng economy. So, amo na. Ang aton lang da is para makontrol, no? Kina-promote naton ang sustainable mining. So ang sustainable mining naman or quarrying amo na ang pagmina naton or pagquarry while minimizing sang environmental impact as well as ensuring sang life term sang aton nga mga mineral resources. Okay, paano yung ginahimo, Engineer Vince? So, amo na nga galimit kita nga kung ano lang ang aton nga kinahanglanon, amo lang na ang aton pagakuhaon para may mabilin pa sa mga future generations. So, amo na ang aton nga mga applicant, ang mga gakuha permit, may mga limit na sila for annual applied volume nila. Kung pila lang ang volume na gina-allowed per year. Hindi ka pwede maglapas attorney kag Cyril. Kaya na ning Engineer Vince nga i-calculate. Makita naton nga sa sininga kung ini nga volume ang imo gina-apply, feel amo lang nga portion ang makuha mo. Kaya na siya i-calculate. Yes, attorney. Kay syempre pag ang ilang nga mapa nga ginasubmit is topographic map. So ang contours, ang elevation sang volume, naka-state da. So tapos gina-reflect na muna siya sa GIS, tapos sa Google Earth. So gina-check namon. Tapos ang method nga ginagamit namon for computation is amo na ang ginagamit sa diri sa Region 6 kay may mga kami nga ga-conduct sang field as well as ang sa MGB upod na kami training every year kung ano ang mga concerns, kung may bag-o bila kitang the way sa computations, monitoring na amo na nga tapos during deliberation siyempre ang aton nga mga eksperyensyado gid nga mga technical nga mga mining engineers nga nagdugay na sa industriya, isa na sila ginatan-aw nila na kay may mga programa na sila, work program nila nga nag-prepare man na is a mining engineer or geologist man. Okay. So
before mention talang kay sa aton nga nag-retired nga baskog man to nga may engineer si Engineer Florian attorney dugduman Ay, si Engineer Florian. Florian Jimenez. Hello, sir. Nakaupo panaklad sa bukid. Yes, oo. Kay member, si Kaalaga Drill, member man sa MMC. PRB. Yeah. MRB MMT, MMT. yes. Wow. So subong si Father Frank na mataklad sa bukid, natabok sa mga suba. Nag-retire na siya. Okay, Nag-retire na sige. siya. So sang una attorney sa pag mag-evaluate na siya kay tama gina siya kay id no. Sa imo programa ipa-reflect gida kung diin lang sa bilog nga area ang imo matandog for 5 years. Yes. Na amo na ang iubrahon sang iya nga consultant tapos amo na ang pag-evaluate sang aton nga mga board sa Provincial Mining Regulatory Board. That's why kita nyo may mga trainings, okay, ang aton mga katapos no sang aton nga kapenro nga naga-regulate sina. So that's why sa akon mga kapwa abi nga mga di ba illegalista ko no hindi ka matingala nga manahibaluan nga ang gina-applyan nyo nga nga area kag ang ginakwari ninyo mabalaan. Okay? Kaya may mga teknolohiya na kita subong. May Google Earth na nga makita nato nga ini atong gina-applyan tapos ato ka ugali sa punta nagakwari. Laing gali. Hindi ka mag-expectar nga abi nila sa ilang field work, makita nila diri lang sila, hindi to makita ang sa piyak nga bukid. Kay samtang naga-field na sila, may naga-operate na sa ilang nga drone kag makita nila ang bilog ninyo nga operation. Last week sang July may training kami to, MMT training. Upod damon to si Father Frank. Oo. Tapos ang MRFC, the Mine Rehabilitation Fund Committee, CAPIS, kag ang members sang multipartite monitoring team nag-training kami dito attorney pagid sang maayo kung paano ma-monitor ang mga kabukiran naton gamit ang drone. Very so good. dira makita nga ang kabilugan sa imong area kung outside extraction ka na, kung nag-over extraction ka pag attorney. So before gasalig lang ta sa mga ginasubmit sa ilang production report, so subong with the help sa training, no, maga-compute na naton kung nag-over extraction na ang isa ka mountain quarry. Very good. I am happy to know nga ginakapacitate man naton ang tagsa-tagsa naton kaugalingon. Kaya di syempre kami nga mga illegalista, naga-innovate man kami. Nag-innovate, mga maalam man kami. So ginabantayan man namon. May mga kagaling mga technique. Okay, pero hindi. Sa to, that's why we advocate no nga ang tanan nga mga tawo nga nag-enter sa niya nga nga operation, ginahimo naton nga advocate para nagasunod sila, hindi kay tungod for compliance lang gid, pero because they understand nga ini ang ginaubra naton, hindi lang kwarta-kwarta, pero nagapanumdum kita para sa ikaayo sang aton nga palibot. Tama, Okay. attorney. Now, ano ang kinalain, Engineer Vin, sang mga legalista mo da nga mga permittee kaysa sa akon nga mga grupo ko nga mga illegalista nga feel ko lang ya kay ako ni bukid ikwari ko lang mahutik lang ko to sa akon mga friends nga mga sa tag-as nga ialaw lang ko da hindi lang ko pagpadakop. Anong kinalain? Kaya pwede man ko makaano panago man lang ko engineer. So attorney, dira naman nga side no sa mga illegal naton. So asa subong ang amon nga fight ang para makontrol, ma-minimize namon ang legal operation kay madako na amon nga fines. No? Akis kung madakpan ang imo bakho as well as madamo ka tawo dira, ang isa mo kabayaran sang imo fines attorney equivalent na sa isa ka kung sa mountain quarry, isa ka 5-year permit. Imagine. How much na? Mga hindi lang ko magambal sang kuan sang amount pero siyempre, kung ang violation naman subong madako na, so amo nang mostly sa mga nadakpa namon before no, so subong process na gid sila sang permit sa opisina. Payo, at least nag-learn sila sa ilang lesson. Very good, very good. So hindi lang tada hindi lang tada mag-focus no. Pero ang ato niya is ipaintindi naton sa ila nga man ginaproteksyonan naton ini nga klase sa mga operations. Sila binigid sa aton kasubaan kag sa aton nga mga kabukiran. Amo na gani ang nasiling ko kag attorney. Maliwan sa penalty. Kag ginabalan ko ginapaano mo ko ginapahug-pahug mo lang ko Engineer Vince para mag-go into legal operation. So, ano pagid ang damaging sa ginaubra namon? Kay wala kami nga permit. Wala nila makita attorney ang environmental impacts nga na-generate sang ila operation. Kay tungod nga
pag gusto lang sila kabkab attorney kung di nila gusto Amo na akong illegal. Oo, Wala sang illegal. guide. Wala sang guide. Okay? Tapos, wala sang limitations. Wala limitation. Ang volume, pag gusto-gusto ko. pag gusto ko lang kung sa kuha. din ko feel, sa din ko Dito, maumpisa. dito ko Boss, dito mag-extra. naman ko, kay daw namin naman to, kabkaban doon mahumok to. Tapos next time din naman ko, to the point nga, kung nantawon mo ang area, as in, hindi na siya mapuslan. degraded. Sakit Degraded. sa mata, tanawon. So, yes, hindi siya organized. Guba mo gintanan. Yes, Pero unlike, kung regulated siya, kung May ginasunod. may ginasunod May ng ginasunod siya. script. Yes. Diba? May sunod siya. May face by face. Yes. So bali sa aton naman nga kuan nga operation, may systematic extraction attorney. So That's the term. Systematic systematic. extraction. Okay. So ang ila design, so before pa maka-start sang ila operation, kasabit na sila sang ilang quarry plan. So sa Okay. dira naga-design kung ano ang kataason sang imo nga slope, ang imo degrees, ang kataason sa imo bench height, ang kalaparon sang imo bench width, no, naara na dagi na-aproba na siya sang aton nga mga experts man, mga experienced man nga personnel. So naka-state dra amo nang ila guide attorney. That's I-guide sa sustainable and responsible operation. Yes, attorney. Kabudlay engineer. Legalista ko Oo. Kabudlay, kadamo-damo sang mga pagsulundan. Ano ang mabulig mo sa akon nga maano man ko Magsunod. masunod na ko. Oo. Hindi lang niya kay tungod na kulbaan ko sa penalty, pero kay do ka budlay pamatian ta ka do ka budlay Oo. mga systematic Oo. extraction. So Ano ang pwede ko mahimo para mangin mahapos sa akon? So ang amon da gina-advise attorney sa amon nga mga permit holders man no, kung hindi sila magasunod sang amo na nga proper extraction, may posibilidad nga mag-slide or mag-soil erosion. So sa ilang nga side no, halungan man nato ng aton nga mga trabahante attorney sa aton nga quarry operations, as well as kung sila kay businessman man na sila, hindi man na sila gusto nga matabunan sang lupa or bato ang ilang nga mga equipments and trucks. True. So amo na nga dapat insakto gid ang aton nga pagwari or pagmina kay para malikaya naton ang disgrasya kag maprotektahan man naton ang atong dunang manggad attorney. Simply put, para man gali sa ila kaayuhan. Yes, attorney. Ay, okay, para gali sa akon nga kaayuhan. Okay? So, wala gid, no? Para sa nagaumpisa, mabudlay, Yes, so 'di ba? Pero once naintindihan naton, kay tungod may gina-guide man kita, ang aton kwarta nga ginagasto, kayo know what kalaga drill, hindi basta-basta nga mag-enter ka sa this kind of business. Kaya ang mga backhoe minilyon, Yes, As in. attorney. ang mga truck minilyon. Buot silingon, kay nagagasto ka naman lang, kung gusto mo hindi ma-disturb ang imong business, kag padayon lang, at the same time, maging ano ka pa, may ara ka pa, nagapanumdum pa ka para sa ikaayos ang aton palibot, wala gid rason nga hindi kita mag-apply sang aton permit. Oo. Di ba la? Yes, attorney. So mayo nga yung kasubong Oo. sinino nga ikaw mismo nga nagnegosyo ginapanumdum mo no nga kanong makapaayo man sa imong negosyo mismo no nga kumbaga may mga pagsulundan kinahanglan mo magsunod, not because kay para makaganar lang kundi kay tungod para mahatagan ka bakit sang dugang ng mga tinuig nga mapadayon ni ng imong negosyo. Ma-change character ako, Engineer Vince. Negosyo Hindi na ka naman. hindi na ako Oo. illegalista ha. Hindi lang ako illegalista. Okay, Isa naman sige. ako environmentalist, okay? Okay, Nagapamatok okay. ako, ibagsak. Hindi, Oo. wala ibagsak. Oo. Nagapamatok lang ko, Engineer Vince. Isa na nga sa isang ano, Oo, pati paring. mo ko nga, Oo. okay. Kaya may nag-apply permit mo. Nag-apply permit. Gusto Yes. so nag-apply. Masud na ko, okay, engineer, nabatian ta ka, ma-apply na ko permit. Oo. Sundon ko na ang mga pagsulundan para maging responsable, maging sustainable ang akon nga aquarium operations. Nagapamatok ako, engineer. Hindi ko gusto nga applyan ng permit kaya hindi ko gusto nga maapektuhan da mga paborito ko nga mga kakahuyan, Mga ma-damage. pananom. 'Di ba? Oo. Ano ang ihambal mo sa akon Oo. para maglinong ako? So, ang akon siguro maambal si mga attorney kay maayo man na kay environmentalist ka. No? Okay. Again, pero wala mo ginahuna-huna nga ang produkto sang mining kag quarrying ga benepisyo ka. Oh, really? Oo. Oh, papatiha ako, engineer. Papatiha ako. Sa Tadiin subong, nga mahid, kung oo. ikaw isa ka environmentalist nga ara subong sa inyo balay,
Sa imo balay pa lang attorney, produkto na nasang quarrying ang mga sand and gravel, no, nga pa-construct mo sang imo nga balay, no. Sa pagtan-aw mo no, sa aton nga Facebook Live gamit ang imong cellphone, produkto inasang mina. Gabenepisyo ka. Kung may salakyan ka, ginagamit mong imong salakyan. Kung magluto ka, mga kitchenware, tanan halos tanan nga gina-enjoy naton subong attorney, produkto inasang mining kag quarrying. Pero engineer, ang akon mga kakauyan gubuon nila, manamian kasi na. So, ang akon mahambal sa imo, kung mag-apply ka sang permit sa amon, no? Ang tanan nga trees nga ginpangkat mo sa imong areas, may mga replacement ina. Oh, replace. Ay, di ko naman itanom. Di ko Di ka itanom. makuha. Oo. So, ang imo talamnan, it's either no kung ang kuan ginadra is the perimeter sang imo sa buffer zone sa perimeter. May buffer zone man gali ang aton nga mountain quarry kay ginaprotektahan naton ang pag-extract mo sa adjacent nga lot owners. So kagina sa pag-explain mo engineer kung ang aton kasubaan may buffer zone nga 5 meters halin sa tuhod hindi dapadapa sa dapadapa sa toes dapadapa di ba? Ano naman niya di naman kita nagaisip sang buffer zone para sa mountain quarry. So ang aton nga sa mountain quarries naman sa iya nga perimeter line no kuan kita dasang 5 meters buffer zone. So before mo pa malabot ang imo boundary, for example, amo na imo perimeter line, may 5 meters ka nga diri ka na lang asta sa imo extraction. Okay. Kay possibly may mga may mga conflicts sa surveys, so may mga kuan sang claim, so i-prevent man na naton ang pag-damage kapag may reserve. o encroachment sa adjacent nga property. That's why. So, ginpanumdum ko na engineer. Matanom gali nang kusang kahoy. Okay? Isipon ko ginto ang gipangguba nila nga kahoy, ang ipangutod nila para mabayluhan sang the same man nga numbers ang ilang nga gipangutod. Attorney, sa pag-isip para hindi ikaw mabudlayan, ma-request ka lang ana attorney sa Penro. Okay. Sa DNR Penro or Senro for a tree inventory. Okay. So isipon nila dira ang trees nga pag-replace mo. So ang equivalence na for native trees 100 ka trees ang imo itanom, for the planted trees 50 ang imo i-replace. Buot silingon sa isa ka puno nga ginutod mo kung native tree siya, native 100. siya, dapat bayluhan ko matanom ako sa 100. 100. Grabe kuan man gali, may equity man. Kay tungod tinuig na siya nga nagtubo, pero dapat bayluhan ko sa 100. Yes, paano ni ko magkalamatay ning 100 kung nga gintanom engineer? Hay, paano to? Wala ko siya ginbayluhan kay patay to ako 100. So subong ang aton nga kuan nga programa sa aton man Rehabilitation Fund Committee, hindi lang enough ang tree planting. Dapat tree planting and growing. So ang imo nga gintanom, for example, ang replacement ka 100 trees, dapat mo man attorney bantayan. Dapat may ara ka environmental officer or personnel dira nga magabantay. No, mag-aisip sa mapasigurado. Yes, attorney. Maga-monitor. Nga ining 100 nga kabaylo sang isa ka puno mutubo buhi. Okay. Now, aring gina-problema ko kay gina-calculate ko. 1,000 nga puno ang akon ginutod. So 100 times 1,000 pila akon itanom? 100,000. 100,000. Yes, attorney. Okay, 100,000. Ang akong property nga gina-applyan ko for permit is only 5 hectares. Now, hindi enough ang 100,000 nga itanom ko sa area. Now, paano ako maging compliant engineer? So, ko itanom. madamo option, attorney. Okay, ano nga mga options? Una, pwede ka ka-ask sa barangay kung may mga open spaces or vacant lots no nga pagatamnan mo kagihatag mo na lang sa ila kay compliances mo man ina. Pwede man mag-istorya ka sa inyong asosasyon, maghimo kita sa communal area no para makita man sang mga residente kag mga sa aton nga kapisnon nga ang balik naton nga massive tree planting and growing activities kung may communal area kita nga dako. Okay. So amo ina ang difference sang legal nga pag-apply kaysa nga naga-iniligal lang kuya pag gusto ako utod to sa mga kakahuyan kay akon man to
wala man kuya niya ma-pressure sa akon kung mananom ako or hindi. Yes, attorney. Diba? Muna siya. Kaya gusto-gusto, Oo. after ko to ubuson, puli lang man ko, lakat lang man ko, Transfer nakakwarta naman. na ko. Transfer Diba? naman sa line areas. Amo na. Amo na siya. Now, ang aton mga pumuluyo, very active na subong sa pagbantay, no? Nga man, isa sa mga rason, kay wala iya tuig na hindi nila mabatsagan ang baha. Ang epekto sang baha. May epekto bala ang pagkwari ning Engineer Vince sa mga baha? Subong nga na-eksperyensyahan na naton ang mga kainiton nga na-eksperyensyahan naton nga batsagan naton. Attorney, kung sobra, no, kung hindi na tama, kung wala na gasunod sa guidelines sang pagtama nga pagkwari kag pagmina, syempre may impact nga na siya. Kasi syempre may mga trees kita nga ma-disturb, no? Ang trees which absorbs the water, no? Kung sa aton man nga mga sa mga kasubaan man naton, kasapaan, no, kung gina-abuse man naton siya, so gakwa na siya, dali na siya magbaha, no. Pero actually, attorney, ang quarrying nagabulig man ina. Kaya syempre ginapadaluman niya man ang suba, no, ginasunod niya ang mga siltation, no. Tapos ang sa ato naman nga kuan, amo na nga tree planting kita para mailisan naton. So hindi man naton gid ma-deny nga syempre may impacts man ta aton nga obrahon kung legal ang aton operation is to minimize, no? I-minimize naton, mag-obra kita sang environmental programs para masolusyonan ang mga negative impacts nga aton ma-generate sa aton nga quarry operation. Okay. Luyag ko ni tutukan ang mga boulders naton sa aton mga kasubaan. Kay may kasubaan kita nga manggaran o madamo sa mga boulders. So ang pagkuha sa mga boulders is also regulated. Sa akon mga pagbasa-basa, naintindihan ko nga isa sa mga rason nga man regulated ang aton nga mga boulders kay somehow may mga rason nga man ara dang aton mga dagkuan nga mga mga bato sa aton nga suba kay somehow nagapahagan-hagan man sila sang pressure sang tubig baha pakalabot sa aton nga mga kadagatan. So ina nga man ginalimitahan man naton nga hindi lang balas bato, even our boulders, correct, Engineer Vince? Yes, attorney. Kay especially ang mga boulders ara na siya lapit sa headwaters, no? Dito na siya para ma-prevent man ang gulpi nga pagbulhog sang tubig from sa headwaters. So amo na sila na ang gasagang ga minimize ang current, ga fight back sa current sang water. Kay kung imagine ninyo suba kagari ning mataas ini siya nga portion kag bagtudo ulan kapin pa ang aton kabukiran kalbo, di ba magulpi lang na sila. Pero kung may mga boulders din nga mga dagko-dagko, di syempre mahagan-hagan kay tungod nagaigo pa na siya ang impact dira maigo. Nagahinay na siya. Pak. Flow. Kaya man, actually, nasaksihan ko gidni sa pagsaka namon sa mga kabukiran sa tapas at ito ang pinakang head naton sa Panay River. Ang Panay River naton, nagaumpisa sa tapas, pakato sa Mindan. Sang nagasaka kami sa kabukiran, gumulpi ulan. Nagapasaka pa lang kami, sa dito sa ginapang picturean ko, tinaw-tinaw ang tubig. Pero mabatsyagan na namon ang ragasa sang tubig. Pagkabuto namon niya, ang waterfalls siya brown na. Oo. Pero nakita naton nga hindi gulpi ang pagpanaog sang tubig kay tungod may mga dagko-dagko nga mga boulders. So buot silingon, may lang kay si Daddy Roy sa may dala pa nga PC. Una gyud suyaan ko pa so di pa PC ka pa. Ay dagko sa kay mountain climbing kami. Ay PC. Kung wala gali tong PC, basi wala kami katabok. Kag naanod kami. So kay tungod may mga kabatuhan pa, may chimpo pa kami haboy sa piyak sang PC kag nakaagi kami nga tutudoy. Ang feeling bala nga do isog-isog ka tapos nang nakikita mo man sa imo guya nga hindi ko makontrol lang ako na kulba kasi katapusan ko na ni so salamat sa PC kag salamat sa mga boulders nga nagpugong sang mabaskog nga tubig baha. So inatani mga kaalagad, mga isig katinuga nga nagapamati kag nagaupod subong sa aton. Maintindihan ninyo nga may mga rason ang pagtukod, ang pag-ubra sang aton nga mga layi.
Because ginabalance man sang aton nga estado ang aton mga kinahanglan for economic development and the same time protection for the environment. Kung aton nang gid pagasundo ng aton nga layi, inagani permihambal ko, we have beautiful environmental laws here in the Philippines. Manami ang pagplastar. Kag kung lantawon nimo scientifically, kag sundon ta lang gid, mahagan-hagan man gid ang epekto. Ugaling ang problema ara mismo sa aton sa implementasyon, sa enforcement. So that's why dapat holistic ang aton nga approach. Dapat iedukar naton ang aton mga isig katinuga, iedukar man naton ang mga authorities, ang aton mga local leaders. 'Di ba? Ang local leaders naton kay i-explain ni Engineer Vince, no? Nga example, ako illegalista. Example naman ko. Lainawan ko nga karakter. Okay, mga isig katinuga, illegalista ko. Kag daw napaathagan gid ako subong nga okay nang laway mangid gali akon ano kay kung sa picture gid man to laway gid man. That's why kung gin-post nila sa Facebook, kita may mga post sa Facebook, laway gid man iaagi, 'di ba? So tanan nga makatulok ay laway magidaging guba gid ang palibot. Kay tungod illegal kamo mo, wala kamo nagsunod. 'Di ba? Kay kung nagsunod kamo, may mga plano ina. May mga pagsulundan para hindi man sang subong sa to ang itsura sang inyo nga pagkwari. Now, ano ang mga una nga mga requirements, Engineer Vince? Sa ulungan, guro? Solo. Okay, good. Kaya masakit ka po. So, ang mga requirements naton, so for commercial sand and gravel, mga sand and gravel or industrial sand and gravel, una sa tanan, ang pinaka-importante is ang barangay resolution. So, sa barangay resolution, ipatawag naton magkuhan kita sang barangay assembly to inform nga sa aton nga mga pumuluyo nga may gusto mag-apply diri sang quarry, no? Tapos pamatian man namon naton sa barangay kung ano ang mga opinions man sang mga pumuluyo regarding sa ma-apply. Tapos kung nabalaka man ang aton pumuluyo, no? May isabat man si aplikant kung ano ang iya nga mga commitment, no? Hindi ko pagpabayaan ang inyong barangay road, hindi ako magsubra quarry, hindi ko pagabusuhan ang akong permit, no? So sa barangay level, kung nahapsaya na makasecure siya sang barangay resolution. Pagkatapos, okay, hindi ito magtapos sa barangay. Kaya nahibaluan naton, Engineer Vince, no, lantaw ko diyo, madamo nga mga kapitanes sila binagidira sa banwa sang maayon nga nagatutok sa subong sa aton. Even ang kapitan sang Insinyagan, si Panitan na, 'di ba? Si Cap ni Dorado, Evan Dorado nagapamati man para mahibaluan nila. Kaysang una, mga practices ang una, ako, illegalista, siyempre sikat ko, damo ko kwarta. Hindi ako ha, ang illegalista ko nga person ha. Hindi yung pang-personal nga, si Atty. Abib. Hindi ako lang, nagapakuno-kuno. Okay, nga illegalista para mas ma-appreciate nato ng explanation. Okay, sikat ko damo ko kwarta, makatulang ko kap, ninggay ko, na da, barangay resolution na, para kay ma-apply ko to, kwarida sa inyong lugar. Dira, nagakatabo ang gamo. Kaya mga people of the Philippines or nang saksi ng komunidad, wala na kay balo. Nag-apply ka. So pamatiin ninyo si Engineer Vince. Amo ni dapat ang mga pagsulundan nga ginahimo sa barangay. Ang barangay kapitan magpakandak gid sang barangay assembly. Public consultation. Public consultation, public hearing, nga imbitaron ang mga tawo kag klaro dapat ang imbitasyon. Nga ang imbitasyon ara sa agenda nga pagadiskusan naton ang application nakon nga illegalista nga ma-apply na. Okay? Okay, promise, nagkasala na ko. Sige, akuon ko na nagkasala ko. Kay siyempre, abi ko ginahimo man sang tanan, sang iban. Pwede ko man mahimo. Diba? Kay friends lang kami. Abi ko, hindi man ko nila pag-personal no? Hindi ko pag-ipolitika. Ay, kontranay kami sa politika. Nagamo-gamo. Okay, now na-realize ko na sorry. Ma-apply na ko. Mabalik ko sa barangay. Okay, ano na akong himuon, Engineer Vince, di ko to sa barangay. So, nag-upod si Engineer Vince sa barangay. Anong dapat himuon ni Kapitan? So, Engineer, siguro doon mo. Kay eleksyon man sa, sa December. Basi maigo ko da. So, ang buhato ni barangay, so, mag-post siya sang notice, no, sa ilang barangay bulletin board nga amo na may application si amo ni
ang schedule sang barangay assembly or public consultation, kag imbitaron gid attorney, ang pinaka importante nga imbitaron ang mga panimalay nga malapit gid, apektado gid, kay sila gid ang apektado sang amo ng operation. So amo na mapakadto sila didto, ma-inform, no, ipaagi sa iya nga mga tanod or sa iyang mga officials nga hinaynayon naton palaptang information nga may ma-apply sa aton nga quarry para kung ma-aproba ng iya nga quarry permit, hindi pagbasulon si kapitan, hindi pagbasulon ang mga konsehal sa barangay nga gaperma sa resolusyon. Okay. Kay may accountability sila, attorney. Correct. Accountability. Kay kamo ang nagpasa sang resolusyon, Tama. kinahanglan mapanindugan ninyo. Now are, it's the other way around, okay? Kay tungod nagsikat na ko sa Facebook nga nagkwari ko, 'di ba? Tapos ay ito ang picture nga gin-post pa sa Facebook. So grabe. Tapos gipapanaugan pa ko sa cease and desist orders ang Kapenro. Okay. Pero nag-change na ko ha. Kay namati na ko di sa tingusang tinuga. Nag-apply ko ginupdan pa ko ni Engineer Vin sa barangay. Now, what if hindi na kuya engineer pagpamatian sa mga pumuluyo? Wala lang sila rason, basta hindi na lamon feel. Kay ning nag-illegal ka na ya. Nakukulbaan na kami nga ba, si abuliwaton mo man nagyapon. Hindi ka na mo niya hindi kami kapitan magpasugot. Sige ka na, kung magpasa ka mo da, hindi ka mo na mo pagbutohon. Kapaw madamo sila Engineer Vince. Engineer Vince, buligi ko. Diba? Hindi mo na ko gani. Masunod na ko sa imo. Tapos naman amo pa niya natabo. Okay? Kung saan diin, maligal na ko. Ay, ma-frustrate naman ko. Mahangita na lang ko itong lugar. May iban, maligal na lang ko kung amuning sitwasyon. Anong mahambal mo sina? So, para man sa aton nga pumuluyo, no, nga ang isa ka legalista ga-apply na for a quarry, kay may reason man na. Una, basin wala sa kabalo sang layin naton. Nga abiya, ako ni duta. So, yes, sa aton sa aton Republic Act 7942, extraction of public or private land, no, ang mga minerals dira kay owned by the state. So, makuha ka gid sang permit mo. No, ang mga mineral. So, amo na nga kung for example, na-realize nila nga amo na, no, sang una gani gin-allow naton nga illegal sa dira. Wala man ta nagpalapit sang opisina sang Kapenro, sa kay mayor, sa kay menro or sa kay kapitan. Ano pa ihan subong nga hindi naton siya pagsugtan nga may regulation na. May maagi na sa proseso, magabayad na sa sang mga taxes ya, kag balaan mo attorney ang aton nga permit is hindi ako haning illegal ako. Kay kun na si attorney kabalo siya pero illegal hindi siya kabalo. Illegalista naton nga kuan nga ang permit hindi man magkabalaka no ang aton nga mga pumuluyo kung na-issue na sa permit. Kaya ang permit is just a privilege. Pribilehiyo lang na siya nga kung mag-abuse siya no, ara mga mo sa area kung ginabusaran niyang iya permit, pwede gina at any time, pwede na siya masuspend, cancel, or terminate sang aton provincial governor. Very good. Now, isig katinuga, amo ni kaklaro ang implastar ni Engineer Vince. Una, hindi pwede, no? Nga wala lang rason ang pumuluyo. Ma-object lang sila sa application sang isa ka willing nga quarry operator. Okay? Kinahanglan may rason, kag ang rason naton valid nga rason. Kay dira sa public hearing ginadiskasan naton kung ano mga kinahanglanon, ano ang inyong mga fears. Hindi kay tungod ning feel mo lang. Ang amon dalan maguba. Okay, hindi ka mo magka-problema. Kay ma-allocate ko pundo para sa road maintenance. Hindi kay ginahapo kami ang mga yabok. Well, hindi ka mo nyo pagproblemahon ng yabok. Kay tungod, ari na dire, himo, anong mga usual nila nga ginahimo para ma-reduce o ma-mitigate ang pagdamo sang yabok sa ila operation. Makandak na sila sang regular nga water spraying. May water spraying ako. Dapat may water truck na sila nga kuan para ma-mitigate no, during sunny season. Mayabokin man na siya. Tapos, magabutang sang signages ang aton nga mga quarry permittees na slow down lang, hinay lang. Kaya kung hinay ang dalagan sang truck, hinay man ang yabok nga ma-generate. Very nice. So, tanan nyo to, mga isig katinuga, nga mga issue, gin-resolve ko na kay I'm a changed person. Diba? Gin-resolve ko na. So, hindi na pwede nga, hindi na mo niya feel.
Hindi na valid reason. Kag sa aton mga barangay officials, amo ni ang punto nga manami nga may mga public consultation, may public awareness kita, kay tungod ang mga issues sa atong pamuluyo, pwede gid ma-resolve sang aton nga applicant. Kaya nga man, may ara kita mga social development management plan, may environmental protection enhancement plan, nga mapasigurado nga tanan nga issue nga gina-raise dira ning masabat. Ikaduwa nga punto ni Engineer Vince is that pribilehiyo lang ang aton nga permit nga ginahatag. Kay tungod hindi siya kinamatarong, kundi it's only a privilege, hindi makapagusto-gusto ang aton nga mga operators nga wala lang. Kay tungod may permit ko, pag gusto ko. No. Kay may permit ka, you are regulated by the state. So masunod ka gid sa tama nga proseso, kag tandaan mo gid nga dapat para sa ikayos ang imo nga komunidad, ang imo nga operation. Tama. Okay? So, at least klaro bala sa aton nga amo na siya. Ari ang mainit nga pamangkot, engineer. Are you ready? Dami nagalantaw gito sa mga engineers na po. Blasting! Blasting engineer. Blasting. Is blasting allowed if my quarry operation is legal? Para gusto ko maklaruan. Actually, nagakalam na gid ang akon nga mga tudlo nga pang ma-post, ma-comment, masabat. Para may time ka magpanumdum at chika-chika ko na gamay. Gina-control ko lang ako kaugalingon. Kaya nahambal ko, lain naman abi kung sa akon mahalin. Kung ka mga kung ano naman ang issue. Kay ang issue sang quarry, that's why namian ko siya mag-discuss, no? Kay nag-abot sa punto nga kontrahon ka sa mga tao nga apektado kay tungod may ginapanindugan ka lang. Balikan ko ang issue nga ang aton to nga mga sangguniang panlalawigan nagpasa sang ordinansa nga gusto i-exempt ang bilog nga probinsya, municipal government sa bilog nga probinsya nga hindi mag-apply sang quarry. Gusto nila kay kami, arima kami sa gobyerno, amon man ni di jurisdiction, hindi na kami mag-apply. Okay? Kag ato nga issue gin panindugan naton, gin batuan naton, gin labi naton, hasta nga ginyaguta kita, gin tapak-tapakan kita, ginobrahan kita sa mga kung ano nga mga malisyoso kag mga kaladlawan nga mga istorya, pero gin panindugan kita kag naging successful kita kay tungod wala ato na pasar nga ordinansa. Okay? So that's why mabal ko mainit ang isyu sang quarry kay kung ikaw agresibo sa pag-discuss sini kag sa pagbawal sini, madamo ikaw nga maatubangan nga mga alatubangon kalay sa atubangan. Madamo ikaw sang mas mahal lang yes, pero this time with tingog sang tinuga, gusto naton nga maging objective kita. Timbangon naton ang layi, timbangon naton ang protection sang aton nga palibot. Okay? Kay ina gidya, pwede ta gid na sila ma-merge together. Kag ang tanan naton, ang aim sang estado, ang iman sang aton mga kauturan sa mga aton komunidad, isig katinuga, mag-harmonize. Okay. Now, this is the question. Kay ang kalabanan, no, majority sang aton mga social media friends naga-oppose. Grabe ang reaksyon dahil blasting, diba? Na ginadamage ang kabukiran. Now, it's a yes or no question. I-expound mo lang after you answer the question. Is blasting allowed sa mga legal nga mga quarry operation? Yes, attorney. Ang blasting allow gina kay tungod nga may different nga strength ang aton nga mga materials or rocks, no? So, for example, kung may mga bato dira nga hindi na kaya sang rock breaker, so need na gid siya sang blasting operation. Pero dapat imo siya i-include sa imo nga permit, no? Ipabalo mo daan, ibutang mo daan sa imo programa sa 5-year work plan mo nga magakandak kaya sang blasting operation. Okay. So para ang at least from the start ginatani gid from the barangay sa imong barangay resolution dapat naka-state na nga ang iyang project is quarry project with controlled blasting operation. So that's the term controlled blasting. Okay, sige. Isa-isahon naton. So buot silingon kaya bali mo blasting is allowed. So hindi man siya gali makatingala
nga man sa isa ka quarry operation, may blasting Mas may nga natabo. Oo. Okay. May nagapalupok. Kay tungod ang scientific explanation dira nga hindi na makaya sang ano nga machine, 'di ba? Example mga hard mga aggregates na tawag na hard rocks, basalt nga kinahanglan na blasting. Pero suno sa kay Engineer Vince, dapat naka-attach na sa aton nga permit nga makanda kasi nga activity kay in the first place gina-assess mo man ang imo nga gina-apply mo nga area. Okay? And when we conduct blasting, ano dapat ang ilang mga pagsulundan bag-unin nila himuon kung allowed kung ara manggid sa ilang nga permit engineer? So sa ilang 5-year plan ang ilang nga consultant may ara na siyang ginakuan nga blasting operations no kung ano methodology of blasting operations. So dira makita kung ano ang mga pag-aobrahon no. Tapos ang magakandak sa aton nga blasting operation is dapat licensed blaster. So hindi man gali basta-basta. Ako lang man to. Kaya abilidadan ko ang engineer. Kalagot ako lang man niya. Butangan ko tong dinamita. Mga subong sina hindi pwede. Ang gasila sigba sa social media amo to no sa race ang blasting basig pati silang makadali-dali lang blasting sa isa ka area. Pero hindi attorney, no? Sa pag-purchase mo pa lang sang explosives, dapat may license ka. Yes, kay may layiman kita nga nagabawal sang possession sang explosives. Kinahanglan sa pag-move and transfer mo pa lang sa explosives, dapat may license and permit ka man. Tapos, before ka makablast, dapat may blasting permit ka man. Kagang makandak sang blasting is dapat licensed blaster gid siya. Okay. So, ang pag-purchase, pag-transport sina, may escort ina nga mga PNP. No, hindi na siya basta-basta maka-transfer lang. So, may escort na sa aton di, for example kung diri sa probinsya, escorta na siya sa aton nga PNP sa provincial office kag ang PNP sa kung ano siya nga munisipyo. So during sa paghandak man sa blasting, ara man sila. Ara man ang aton nga ang barangay kapitan, ang mga tanods nga gapalibot nga sa perimeters nga hindi dapat pagsudlan. Tapos may before blasting 3 to 5 minutes may longhorn na siya nga sa pahibalo nga in 3 to 5 minutes ma-blast na, ma-start ang blasting operation. So hindi na sa basta-basta nga magasiling sila nga ga-blasting na siya. Ga panagusto lang sila blast no hindi pwede maskin dira ang example naton dira ang sa BCBI no ang blue chip builders may magazine na dira may storage na sila dira sang explosive pero hindi na sila dali-dali kakuha dira miskan dira mismo sa ila property kaya ang isa kayabi sina ara sa pulis. Amo ina ang kinalain kung may permit ikaw kay tungod protektahan ikaw sa imo nga permit sa imo nga mga operations. So hindi sa aton mga isig katinugay, hindi na ako makibot no kung may isa ka area nga may permit siya kag may ginkandak nga blasting kay ina siya, it's part of the process, part of regulation. So hindi na siya basta-basta. Kag for sure na na-experience man sa mga especially diri sa Rojas, sa Lumaan, sa Dinginan, nga area kay manti pag tukod sining provincial capital no nagpatigayon dira sa blasting kag mag-agi ka dira may makita mo gid nga gina-cordon no ang may nagabantay nga kay bawat tungod part gid man siya. Okay kina-mention naman lang gid ang Pueblo de Panay, isa sa diri sa Western Visayas, isa sa mga best practices sa quarry operation amo ini ang aton nga Pueblo de Panay. Kay nga man kung ilang taon naton ginquarry siya may mga portion ng mga bukid nga nagkaladula siya pero gin-rehabilitate. Kay tungod ang rehabilitation plan is also part of the requirements. Amo na siyang kinalain sa mga illegalista nga pagkatapos panguwa didto sang aton materyales bayaan lang. Okay? Bayaan lang kung ari di si Father Mark may epekto man to sa iya kay ti syempre kung may mga area nga ginquarry tapos wala permit pagkaubos so sang materyales bayaan lang na naman. So amo na nga man
responsible, sustainable quarrying. Kay tungod, ginabalance naton ang aton kinanglanon, kag ang pag-regulate naton para maprotektahan man ang aton nga palibot. So at least klaro ina sa subong no nga hindi lang ta mag-inintra sa mga isyu nga limitado lang ang aton nga pag-intindi. Okay? So batay baluon gid naton no kon legal, legit or matuod. Bago kita maghambal or magatag sa to punto. Hambal Sir Moon, I think the uproar is coming from the people's trust issue. Nasa nayabi kita to si quarrying and mining as damaging, pero most of the time those are from illegal activities. Yes, true. Quarrying is damaging. Okay, nambal na ninimo no. So for citizens, report illegal extraction from legal operators. Yes, amo na ang mga ginahilibion sang aton yung mga legal operators kay wala nagabakal sa ila kay syempre may mahal sila, may presyo sila kay tungod damdamo sila obligasyon. Responsable sila mo kay responsable sila, nagagasto sila sa mga requirements, sa mga pagsulundan. Pero ang illegal naton yung mga quarry operators wala sila may ginagastusan, kuha lang na sila nga ginansya lang nga ginansya, money. Diba? So hindi naton sila sakdagon. Hindi natin sila pag-patronize. Patronize na lang. Okay. Hindi natin sila pagsakdagon. So, importante ginang papel sa komunidad, no? Nga mahibaluan ninyo kung legal, no? Ang mga nag-aquary dira sa inyo sa palibot ninyo. That is why nga hibaluon sa barangay, sa munisipyo, or even diri sa gobyerno probinsyal. Kaya nakahibalo kita sina, no? Kag i-report do kung illegal gid man gid patigayon niya. Importante yung pag-report. Kung kayo sabi, nadlook bang kita nga mas ibalikan. Pero wala man sa kabalo kung saan nag-report, di ba? Importante dara, mahatagan natin sa isang leksyon. Okay? Okay. Hello sa kay ng net, Cercado, dara sa Barangay Madulano, President Rojas. Daddy Roy, nagpamati man. Good evening sa tanang taga Old Gia Maayon. Salamat. Shout out kay Father Marvin Francisco. Kag sa kay Father Ret Perote, kay halin kay Sir Jonathan de Malata, Ma'am Frely Ann. Si Ma'am Frely Ann, no, nagalanta man, no. Hello. Ari makakot gini magdepensa, no. Oo. Yung gabi mo na-miss man nato sa mga opdanan. Okay, sige. May isa di ka comment, no, nga naghatag sa akon sang nga manami siya i-discuss. Okay, sige. In the point of view of an environmentalist. Pero ginaguba gihapon ang environment, ang natural nga beauty sang environment, kag useless gihapon pagkatapos ga-suffer ang mga apektado. Tapos bayaan na lang, laspag na ang palibot, guba na, dapat pag-isipan muna sa mga natungdan, especially sa mga apektado. May point siya, no? Kay tungod, inagay ka ginaklaro no ni Engineer Vince, ginapaklaro naton kay Engineer Vince, kay nagapamangkot kita, nagahatag kita sang senaryo, naga-act kita, para mas ma-appreciate naton. Ang difference kay kung maghamar kita quarry, ginabutang naton sa mind naton illegal quarry. Kay tungod hindi naton mabasol ang aton mga isig katinuga. Kay rampant manggid ang illegal quarry. Mas kilala nila, mas bation ang illegal quarry kaysa sa legal nga quarry. Okay? Pero para mas ma-appreciate ninyo, ari ang aton nga ihatag nga example. Ang Pueblo di Panay, it's a quarry area. Industrial. Okay? Subot silingon, dagko na nga mga volume ang ilang nga gina-applyan, mechanized na, nagagamit na sila. Subot silingon, dako nga operation. Pero, nakita naton subong, gina-appreciate naton subong ang katahom, ang progress, ang development sa syudad sang Rojas tungod sa naga-exist nga Pueblo di Panay. A city within a city. Kag ina siya naging resulta sang isa ka responsible quarry operation. Meaning, kung sundon talanggid ang layi, kung sundon talanggid ang aton nga regulasyon, compliant kita, hindi naton mapabayaan ang aton palibot kay in fact we can still rehabilitate and restore the same, balancing the need for economic progress or economic development, at the same time protecting the environment. Okay? So that's why ang ginahinyo naton sa aton mga isig katinuga, sang aton mga kapisnon, 'di ba?
sa pagprotektar sang aton nga palibot, kung dira sa inyong mga lugar may mga illegal quarry, and by the way, pamanguto naton si Engineer Vince. Engineer Vince, ako active naman ko nga environmentalist. Paano ko mabalaan nga ina nga operation illegal kag legal? So attorney, as sa environmentalist kagalis mo. Pwede man attorney na. Attorney na sige. So bali, kung ikaw isa ka concerned citizen ginman, no, nabalaka ka ginman sa environment, no, pagkita mo nga may quarry operation sila, pwede ka kaas mismo sa ila. Okay. Sir, ma'am, sir, kung may permit bala ang inyong nga operation kay do wala man ta kaagi sang barangay assembly. So wala man ta kaagi sang consultation nga do wala man ko nabalaan na nagkuan. So na. So pag maipakita sila sa imong nga permit, no? Pwede mo na i-verify dayon. Hindi ka lang dayon pagkita mo sang permit, mapati ka dayon. Paano nila i-verify? So, paano nila ma-verify? Ma-verify nila, i-check nila sa permit kung sino ang nag-issue sang permit. Kung sa for quarry ba kay ang provincial government, kung kinpirmahan ba na ni Governor Castro. So, pwede yan na i-verify kaduan niya sa opisina, sang Kapenro, kung may record ginman sang amuni nga individual. Wala ko chimpo magkadto-kadto, engineer. Ano pang iban mo da nga mga pwede ko mahimo? So, kung wala ka chimpo, pwede mo man ma-message ang Kapenro ka may Facebook page man na sila. Sa Facebook. Okay, sige, may Facebook ako. Okay. Ano ang inyong account? So, ang amon account is the Capiz Provincial Environment. Ma-search mo na, magwa na dayon siya. So, pwede mo man kami ma-message through email kung wala ka Facebook. So, ang amon email address is info.capenro@gmail.com. Pwede mo man kami tawagan sa amon nga hotline, no? 036-520-1004. Mahapos sa uluhon ang numero. So, kung wala chimpo magbisita, pwede ka tawag, pwede ka email, pwede ka Facebook. Pwede ka Facebook. Okay? Now, sige pamangkot ko, karon suplado to, wala ako nilagi na sabat. Paano ko mabalaan sa pagbisita lang? Mabalaan ko na kung legal siya or illegal siya? So kung isa sa ka-legal operation, ginapabutangan ginanamon sang project billboard or tarpaulins nga naka-indicate that so people may know ang pangalan sang permittee, ang duration, ang coverage sang area, ang applied volume, kag ang expiration date. Subot silingon, amo ginagaling una-una ko nga pangitaon sa area. Sa area. Kung nakita ko nga nag-aquary na sila, Yes. nga dapat may bulletin board sila, kag nakabutang ilang nga permit. Yes, attorney. Okay. So, dira maklaro ko nga may permit man gid sila. Now, klaro na nga may permit sila, engineer. Pero nakita ko, kay tungod nagpamati ako sa isig katinog, gaging pamatian ko si Engineer Vince, to hindi man hambal ni Engineer Vince nga may systematic extraction nga ginaobra. Now, karon do feeling ko tudagid ko yan. Nag-alam ko pamati sa tigong sang tinuga. Now, anong himuon ko, engineer? May permit na sila may mahimo pa ko bala? Kay tungod do ginwa daw ang ila ginaobra do parehas sa nakita ko sa Facebook nga viral subong. So, ang amon opisina, especially sa amon sa Regulatory Services Division, naka-divide na into two. Ang Mines and Geosciences Development Services, amon na siya for the processing, sa permitting section, tapos may ara man kita enforcement na. Dira na masulod ang monitoring, apprehension, kapag regulate naton kung tama bala ang quarry nila dito. So for example, nakita mo gid man nga do kuha na siya, hindi na siya sakto, pwede ka take pictures, no? Okay. Oo, kung ang aton nga concerned citizen, mas maayo nga may mga geographical coordinates ang imong dumabudlay pictures. Na ang imong dumaan sa akon. Paano ko mag-geographical coordinates? So, ang amon sumong ginagamit, no, pwede ka ka-download sa Google Store or sa Apple Store kung iPhone ka mo, sang Geocam or damo-damo na siya application with GPS. So, may ara man ang camera with GPS, timestamp, basta damo-damo mahapos malang gali. So, pwede ko malang gali ma-search, pwede ko ma-download. Kamo to ang gamiton ko nga camera para mag-picture, para mabalaan sang aton katapo sang Kapenro ang inyo coordinates, location mo, kung sa diin mo. Kagkuha ang picture. Yes, makuha, ma-identify dayon nila
kun sa dini ka. Oo, kag ma-check tayo namo na attorney sa amon nga system kung kay sino na da nga quarry permit application. Pag ma-check nga kay amon ni kay permitti kadtuan siya na i-verify kung tama kung may naga-violate gid man siya, improper gid man, sumatagan siya sang violation. Tapos isisang ya operation kay rehabilitate ya saktuhon niya before siya maka-resume sa iya operation. Abi nyo ha. Sa chip ko, dumduman ko, kalagad drill, nga, masaulo ko pa kung sino lang ang may permit. Masaulo ko man kung sa din lang ang lugar ang may permit. So kung makita ko nga area nga may nag-quarry, balaan ko gid nga illegal siya. So amo gid na mabalaan, ma-identify kung kung legal ka nga operator sang quarry or hindi legal. Okay. Madamo ang mga wala nang taka-break kulang ang aton nga chimpo. So bot silingon mabalik magin yes, bot silingon mapabalik kon tagid si Engineer Vince. Kaya nga man, damo bala nagka-comment abal ni, kilala mo ni Goro si Ron James Arellano. Ngingig, uhaw kayo, kaya man may pahatag ka chocolate. Mga amigo ko na sa Negros. Okay, ari na ang info.kapenro@gmail.com kung luyag naton. Number sang Kapenros, landline 520-1004. Follow them on Facebook, Capiz Provincial Environment and Natural Resources. Okay, hambal ni Pats Pau, formal kaayo laki. Message us. Ma'am Leonora Villanueva Alcapa. Good evening, Attorney Abeb Kalagadril kag Engineer Vince kay Bakong TV. Hello, Bakong, dira sa mga poblasyon, Ilaya, maayon ka, peace. Okay, sige, Pilar Fisher, folks. Salamat. Wency Aliaga, Ma'am Hana Burgos, salamat, kid. Sir Ronald Alan Culio. Hello. Sir. Ang amon nga Enro officer, si Sir Alan Culio. Ma'am Nat Sarado. Sarcado. Bisan ka po'y no makita mo, bisan ka po'y gwapo, madya si Engineer Vince. Pero madamo, yes, madamo nga mga munisipyo subong ang ginlibot sang Team Kapenro, no, para magpalabot sang aton mga programa, kag ang mga mainit nga mga issues aton pag-sulbaron. Okay. Thank you so much, kid, no, Engineer Vince. So, thank you, man. Madamo pa, abi mo, ato lang pamangkot, Engineer. Actually, damdamo pa ko pamangkot. May nabilin pa siya, Tor. Sabot sila yung nabalik kag i-reserve. Pero kay tungod kulang nakita sa chimpo, no? Pero naton sa aton nga mga kauturan, mga isikatinuga nga nagapamati. Nga kabay, may nabalaan kita, may naintindihan kita para somehow kung ginadiskusan sa social media, makatubong man kita sang insakto. Hindi lang kung kaisa kung sang mga misinformation, disinformation, nagagatong pa kita. Oo. Kay isa lang man dapat ang aton nga goal, 'di ba? Ang goal naton nga maprotektahan naton aton palibot. At the same time, hindi man ma-compromise ang mga kinanglanon naton. Kay madamo na ko nababatian nga naga-problema kung sa din sila makuha sa materyales. Tama. 'Di ba? Kay tungod limitado na or controlled na or gina-regulate na. So tanan kita apektado sini. Kumbaga do paras to bala ka nga sabat ni Engineer Vince sa illegalista nga ako. Hindi sa attorney bang illegalista nga ako nga nagpaago-ago ka pero namin ko ikaw nagabenepisyo sa mining and quarrying activities. So buot silingon i-recognize naton. Tama. I-recognize naton nga may benepisyo man ang ini nga klase sang operation. Only that, kay tungod dako ang iya environmental impact, we need to regulate it, kag dapat sundon naton. Kay gin-explain na naton kagina ang science behind the enactment of those laws. Kag wala na iba niya panandumdum ang aton estado, pero balik man gyapon sa aton. And we also wish and pray nga those engaged in illegal quarry and mining operation will understand, no, nga it's about time mahapos kung gustuhon naton. Nagani wala sang namin ko sa isa ka tawo nga dedikado, decidido nga mag-comply.
wala sang mabudlay. Sa una lang mabudlay, attorney. Pag masigig-sige na, wala na. Simple na lang. Madali na lang. Madali O na maging lang. routine mo na lang. Okay. Before kita magtapos, ari ang atong pamangkot kay Engineer Vince, ano ang mga preliminary requirements kung ako ma-apply quarry, ma-apply governor's permit para sa akon nga quarry operation? Balas batuman o balas sa aton batuman. nga quarry? So ang mga requirements, initial requirements before ka maka-file sa office is barangay resolution, municipal resolution, ang imong nga work program. So for the CSAG is 1 year. For the mountain quarries 5 years. Tapos ang imong nga survey plan or topographic map. So ang for the mountain quarries may mga la title pa, consent sang tag-iya kung ang applicant hindi mismo ang tag-iya, certification from the Penro, DNR Penro or Senro ang area is alienable and disposable land. Hindi siya within sa critical watersheds. No, tapos ang pictures sang area kung diin ka mag-quarry. So mostly amo man lang na ang mga application form pagali. So ang application form makuha nila sa pagdala mo ng mga requirements, ang mga application form, mga form na aralan na sa opisina. So kung nabulayan ka mag-fill up, kung hindi ka balo kung sa diin ka makuha sa requirements. Yes, kakadto ka lang sa opisina, no? Pangitaan nyo lang si Engineer Vince. Pangitaan nyo lang ko. Kung wala ko kay sa travel, sa ground may mga hindi, kaya most of the time naka-field works si Engineer Vince. Tandaan, nag-iisa pa lang siya. Ako pa lang, pero umalabot na to amon isang may bulig na ko. Mas mamadali. Sige, hulato nato ang pag-abot ni Carlo. Kay siya ang magapadayon sa bat sa ako yung mapalamang ko. Pwede. Or kagibutang tagay dahil nga duwa na kamo ang aton nga pagkapamangkoton diri. Okay, sige. So sa stand naman sang simbahan, actually wala gid pamatok no ang simbahan sa quarrying, no? As long as may permit legal kag in moderation, no? Wala hindi kinahanglan nga ubos-ubos. Kag dapat panumdumon nato kung ano makapaayo para sa tanan, no? So nasan di kina sa mga pagpati, no, or sa mga basihan man sa simbahan na particularmente sa mga biblical teachings, no, sa sa Genesis, no, nga tanan nga ini gintugyan sang mahal nga Dios, may responsibilidad kita kada tapon naton ina, no. Tanan ina hindi dapat oyangan, no, hindi pagpatamasaan, hindi manginakob-akob, no, sa tanan nga mga gintugas ng Dios. Sa Catholic social teachings amo man, care for creation, common good, kag of course sa Laudato Si ni Pope Francis, dira nakabutang, no, nga tanan kita interconnected. Kung masamad ini tanan, posible nga balik sa aton. Correct. Kita magyapon ang balikan, no. Kag may mga statements man sa Catholic Bishops Conference of the Philippines or CBCP, no, nga nagasiling nga kinahanglan ang tanan nga ini magsunod, no, sa mga kasuguan, no, sa basihan naton or legal basis agud tumatuman naton ang handom nga hindi kita makasamad sa atong palibot. Kagdugang pa dira ang aton Capiz Archdiocesan Social Action Center o nga tawag naton CASAC, membro sang aton nga Provincial Mining Regulatory Board. Amoy na siya ang body nga naga-check sang aton nga mga requirements bago iduso o i-recommend sa aton nga gobernador nga pwede na mahatagan permit ang isa ka applicant. Member man sila sa multi-partite monitoring team nga after ginatagan sang permit, gina-monitor, gina-evaluate, gina-check. Yes, gina-check kung compliant kita. Kaya kung hindi sila compliant, posible mahimo nga hindi na renew ang ilang application. As what Engineer Vince has said earlier, permit is only a privilege and not a right. Okay, sige. With that, message mo, yes, sir. ang mga mensahe sa mga followers nga nagtutok gid, wala kita ginbayan. Okay, para mamati sa sulod sa oras. Yes. So, kapuna, pasalamat ako sa inyo for inviting me here. Yudik, subong sigura, seryoso ka na nga. Pasalamat ka Tapos, sa mga tigpalamati sang aton nga Spirits FM. Tapos sa aton nga mga netizens dra nga siyempre mainit-init subong ang topiko sang quarry. Ang Kapenro hindi nyo kontra, no? Hindi kontra nga ginapabayaan man namon ang amon obligasyon. Ang mga permittees, ang mga nation permit nagakaagi man na sila sa proseso.
Kag ang amon gapangayo kami bulig sa inyo kay not all the time ara kami sa area. So ang amon nga pangayo sa inyo nga kung may mga ginlabag man sila, may nakita man kamo nga sala, i-report nyo sa amon. Kung nahadlok man kamo or hindi kamo gusto mabalaan yung identity, inform nyo lang kami kay hindi na namon pag-expose ang imong identity. So amo lang na magbinuligay lang kita kay nga aton goal miskay na ara kami sa mining quarrying, pero amon ginabalanse gyapon namon ang pagprotekta sang aton nga palibot. No? With that, thank you so much, Engineer Vince Suerte. Ang aton engineer itong sa Capiz Provincial Environment and Natural Resources, sa Capiz Provincial Government. Salamat kag kabay panaklaruhan ang aton mga isig katinuga nga nagbantay gid sang sini nga segment. Kaalaga drill, no. Okay, I know nga kulang aton nga oras, no, pero sa sunod babalik ni Sir si Engineer Vince, no. Agod na sabton paginiban pa ninyo nga palamangkutanon. Sa liwat, no, sa tanong po sa aton nga pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag kita ay kita sa liwat. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton halangdon nga Arzobispo, the Most Reverend Victor Bendico DD, sa aton station manager Reverend Father Mark Ranflor, technical director Alagad Mingming Huego, kaupod sa aton partner technical Alagad Albert Pastrana, kag-alagad Jonas Pastrana. Nanging kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao ni sa Alagad Real de la Rosa. Sa gihapon, Attorney Abeb Arboleda Dipon. Kaga kami sa gihapon ang Tingog sang Tinuga. Mayong gabi kag God bless Pilipinas. Bye-bye. Ang pagpanghakroy sang kalibutan, hindi dapat pagpabungul-bungulan. Ang pag-antos sang kagulangan, kabukiran, kag kadagatan, hindi dapat pagbabulag-bulagan. Ini na ang tion, agud aton tingog na pamatian, ang Tingog sang Tinuga. Programa na magatalakay tuhoy sa importansya sa pagsaulog sang season of creation ukon panahon sa mga tinuga. Programa na maghahatag sang giya sa pagsabat sa mga isyu tuhoy sa palibot kag dunang manggad. Tingog sang Tinuga. Sa panahon nga nagalala ang krisis sa palibutan, iuna agud tungkol ang Tingog sang Tinuga. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas gin pabaskog, mas gin pasangkad, kag mas gin pasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Where there is time
sa 88.1 Spirit FM Rojas. Ini nga istasyon ang ginapanagiyahan kag ginadumalahan sang Archdiocese sang Capiz nga may 5,000 watts transmitter output sa 88.1 MHz sa idalom sang paggiya sang Catholic Media Network kag may panugot gikan sa National Telecommunications Commission. Ang amon nga istasyon kag opisina nahamtang sa Dr. Adolfo B. Villosilio Broadcast Center, Archbishop's Residence Compound, Barangay Lawaan, Rojas City, Capiz. Ang amon technical group ginabugasan sang licensed electronic kag communication engineers kag radio telephone operators. 88.1 Spirit FM Rojas is now signing off. Mga kauturan ang pambansang awit ng Pilipinas.